mahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 32 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto Pizza 16 sa bulan sang Marso tuig 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na naton matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan
pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal sa ato nga mga top stories of the day. Pagpaiway sang excise tax ginpaboran sang mga mamumugon kag pagpabakuna sa mga senior citizen, prioridad karon sa probinsya sa Negros Occidental. Sa balita international o kun balita national, Department of Finance nagapamatok sa pagsuspender. Nagapamatok naman niya ang Department of Finance sa sa ginatanyag o kung gina-rekomendar nga pagsuspender sang fuel excise tax. Samtang mga mamumugon niya pabor. Ang Department of Finance nagapamatok sa pagsuspender sang fuel excise tax. Kaya sa balita international, naglabot na sa 3 milyones ang mga refugees nga nagbiya sa Ukraine. Ang mga mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Kag dugay-dugay makuha makita sang pinapagkamang reports kika sa aton mga field reporters sa pag-abot diri sa probinsya sa Negros Occidental sa isa ka presidential candidate ang nga si Isko Moreno Dumaguso. Banwa sumugod mga kabyanan sa sining simana pag sulod gid sa adlaw sang Lunes hasta nasuwong Miyerkules ang ginaistoryahan amo sa gyapon ang masyado kataas nga presyo sang fuel. Masyado kataas nga presyo sang gasolina kag krudo kag ang sige-sige nga pagsaka sini. Nga amo ni ang kabangdanan kung nga ang ginasinggitan ang pagsuspender anay sa pagpatuman sa sining fuel excise tax para kuno nga hindi masyado kadako ang mangin impact sini sa baligyaanay sa mga gasolinahan, sa baligyaanay sa aton sini mga o sa pagbaligya sang mga fuel, gasolina kag diesel sa aton nga mga oil players. Pero ang Department of Finance hindi magpabor nga kung ipaiway anay ang pagpatuman sang fuel excise tax, dako ining buhin sa mangin koleksyon naton sang tax, sang pundo para sa gobyerno. Kay balo naman kita nga subong ang aton na pungsod Pilipinas siyado gid ka lugmok sa utang. No? Wala labot mga kabyanan nga dako ang nangin kautangan karon sa pungsod Pilipinas bangod sa pag-pandemic sa sining pag-ulhot sang coronavirus, sang COVID-19. Dako pagid ang kautangan naton subong bangod sa mga infrastructure projects nga ginapatuman sang gobyerno. Nga sa diin amo gini ang diri gini nagatupa karon ang dako nga koleksyon naton sa pagpamayad sa mga kautangan. Naong sa subong banwa nga nagkaangkon sang problema sa Russia, ang Russia kag Ukraine, nga ang Russia isa man sa dako nga supplier sang fuel sa Europe, daw napiktuhan pati kita diri sa Pilipinas kay pinasaka man sang presyo sa world market ang aton ginabakal nga fuel per barrel, nagsaka man ang presyo. So that's why nga nag-angkon kita karon sang hindi lang doble, nag-triple, nag-quadruple nga problema from around 45 pesos per liter. Subong ang litro mga kabyanan sang gasolina nagasubra na 70, may ara na 77, may ara nagahumboy 80. Ang pinakamasakit pagid banwa
ang litro sang diesel nga halin sang una for the first time in the history sa pungsod Pilipinas, ang presyo sang diesel nagsaka sang tuman kataas nga naglapaw pa siya sa presyo sang gasolina. Pero ano gid bala ang pungsod Pilipinas? Dependent lang gid bala kita sa aton nga gatong sa aton nga sa gatong sa pag-import naton. Dependent lang gid bala kita sa ginatawag nga importasyon. Pag-import sang gatong. Ang pungsod Pilipinas bala wala sang kaugalingon nga fuel o kon langis nga pwede mamina diri sa aton nga pungsod Pilipinas. Ang sabat mga kabayanan, no. Diri sa aton nga pungsod may dako kita banwa nga deposito no sang nga fuel kag ina hindi lang niya haka-haka, may research nga ginpatigayon ang isa ka retirado ng general sa Philippine Air Force sang aktibo pa ni siya sa serbisyo, nagpatigayon sang research kag diri na pamatud-an nga ang pungsod Pilipinas mga kabyanan kung insakto lang ang pagpalakat sang aton nga pungsod, may leader lang kuntani nga ang iya nga pananawan hindi yan limitado lang sa kung ano ang mga ginadikta sa nakapalibot sa iya. Ang aton nga pungsod mga kabyanan may ara wala pa mamina nga oil deposits nga konsumahon ini banwa ang kadamuon sini nga oil nga deposits nga ara sa aton nga teritoryo nga wala pa naton mamina, wala pa naton na extract, nagalabot sa 26.3 trillion US dollars. So magsiling ka nga 26.3 trillion US dollars, perti kadako, no? Perti kadako sang volume sa mga sang langis nga wala pa naton mamina diriya sa pungsod Pilipinas. Ginakabi gani banwa, no, sa pagkamatuod lang, ginakabig ang pungsod Pilipinas nga isa ka pungsod nga nagapungko sa Bulawan nga sa sitting on a mountain of gold. No, makabig ang Pilipinas nga isa ka pungsod nga sus nagapungko lang niya sa bukid nga Bulawan with untapped hydrocarbon deposits estimated at 26.3 trillion US dollars. Mostly found in the disputed Spratly chain of islands, more than enough banwa sa paghilway sa aton nga pungsod from the shackles of poverty. Ang aton nga pungsod gali may pertikadamo nga oil deposits nga wala naton mamina, wala naton masuyop, nga ara namtang sa kadagatan nga ang kadagatan ara manamtang sa disputed Spratly chain of islands. Amo na gali banwa nga kadamo sang interesado sang aton nga mga kaislanda sa Spratly, mga magagmay nga mga isla kay kadagatan dira nga ang China nagpwesto na to subong. Mga 6 years na nga naka-gain gidya sang maayo nga posisyon ang China sa sulod sa anom ka tuig. Sugod sa pagpungko ni Presidente Duterte, kadumdum nga mo to, nga nangin abyan na naton dayon ang China. Dito na to nagposisyon gid sang insakto ang China. Dire gali sa amo ni nga mga lugar banwa sa kadagatan sang West Philippine Sea, dire ni makita sa idalom ang oil deposits nga puwerte kadamo. Nya kon aton minahon, i-extract naton gikan sa kadadalman sang sinang kadagatan, amo tong siling naton, ang balor sini kon ibaligya naton nagalabot sa 26.3 trillion US dollars. Kung ang ining langis matap na sa aton nga pungsod Pilipinas, hindi na kita kinahanglan nga mag-import sang malahalon nga fuel sa iban nga pungsod. Kag kung matabo ini banwa ang aton nga pungsod mangin exporter
Hindi na kita mangin importer, kundi mangin exporter kita sang oil products. And at the same time, amo ini ang makasabat, amo ini ang makhatag sang sabat. Sang aton wala katapusan nga pag-antos tungod sang padayon nga pagsaka sa presyo sang krudo kag gasolina. Nga sa suwong ang krudo naglabot na banwa sa 80 pesos ang tagsa ka litro. Amo ini ang kaundan sa nangin thesis, research nga ginpatigayon ni retired Brigadier General Eldon Nimenzo, isa ka pilot kag anay Deputy Commander sang 3rd Air Division sang Philippine Air Force nga nakabase mga kabyanan sa Zamboanga City, nga naghimo siya sang maid-id nga research sa iya sining thesis. Sa iya nga ginhimo nga thesis mga kabyanan, sa magkuha ini siya sang advanced course sang Command and Staff College sa Philippine Air Force dito sa Villamor Air Base sa Pasay City, sang ini siya ang aktibo pa sa serbisyo. Sunod sa kay retired General Nimenzo, siling niya, the Philippines is like a blind beggar sitting on a mountain of gold within the country's 200-mile exclusive economic zone. Are potential recoverable hydrocarbon deposits worth an estimated 26.3 trillion US dollars. This is more than enough to lift the country from the centuries-long morass of poverty and underdevelopment. Sus, pwede ba lang gali mahilway kita sa kapigaduhon? Nga aton nga pungsod, hindi na makabig nga developing country? Pwede ba lang gali kita mahawa sa aton nga kautangan? Pagi lang mga kabyanan sa pagtap sa sining oil deposits nga namtang dra sa Spratlys, dra sa West Philippine Sea. Amo na galing interesado gid ang China, no wonder. Di karon kay daw ginpabayan nato ni kay kadamo na sa presidente nagliliga, nag-agi. Subong ma-presidential election naman kita. Daway giniyagin na tandog nga topiko ang aton nga pag-extract sang langis sa aton nga kadagatan. In fact mga kabyanan, daw ara pa kita karon sa danger nga madula ining makuha ini sa aton ang kaygayunan nga makamina kita sang langis sa aton kadagatan matapos nga nagposisyon na karon ang China. Nagposisyon ang China. Kag wala na naton ginpadayon daw ano man katuig subong daw wala kita yan padayon gid sa aton nga claim. Nga kung tani naka first base na kita sa ginpatigayon nga ruling mga kabyanan sa International Court of Arbitration nga nagpayag nga kita ang may kinamatarong sa nasambit nga kadagatan. Pero wala naton ginpursigi ini banwa kaya gina-justify man lang naton nga rukuan man lang na ruling man lang niya sang International Court of Arbitration why man niya sang kuan why man niya sang hindi man niya mapatuman gid. Pero ina ang nasambit nga desisyon mangin isa na naton kabalasihan, isa na naton kapanaming sa aton nga gina-claim. Di subong daw mabutang pa sa entonces ang aton yang palabuton nga pagkuha sang manggad sa kadagatan pagi sa pag-extract sang langis kay tungod nga daw hindi pa kita makaposisyon kay masyado man sa aton kauyaya kay lain man yang aton gina una dako ang aton nga mga kautangan way man taya magtani ko nag-loan kita para dira sa pagpatindog sang planta nga makasuyop sang langis siguro perte na nga langis na nasuyop naton subong kay ang aton nga ginloan siguro nga aton nga kautangan na bayaran ta na. So sunod sa kay retired General Nimenzo, the huge untapped oil deposits in the country may have attracted other nations like China and the United States. Amo nang rason ko daw attracted, daw galaway-laway ang China kag ang Amerika. In fact, ang China mga kabyanan
nagapatindog niya sang perti nga mga infrastruktura dito sa Spratlys, no? Kag nagaklaim sila nga sila ang may kinamatarong kay sila nagapanag-iya sa sininga kadagatan. Amo na ang rason kung nga ang panginmatyan sang China ang nasambit niya nga kadagatan kay perti kadako sang deposito sang langis ara sa idadalman sa nasambit niya nga dagat. Magluwas sa China, may nag-claiman nga mga kapungsuran sa pinapagika mga kaislahan dira sa West Philippine Sea. Nag-claiman ang Brunei, Malaysia, kag Vietnam. So, sunod sa research ni General Niminso, iyan na pamatudan nga ang ginpagwaya una nga 26.3 trillion US dollars nga balor sang oil nga sang deposit sang hydrocarbon deposits. Iya pagigin na dugang nga posible base magasubra pa sa iya gin-estimate nga 26.3 trillion US dollars. Matapos mga kabyanan nga may ara pagid sang recent discovery of oil reserves sa nga namtang mga kabyanan sa Sulu Celebes Sea within the Philippine territory. Kagang ini nga mga data nga gintipon ni retired General Niminso, hindi niya ulo istorya lang, kagaw maom. Kay ini ang suportado mga kabyanan sa findings sang iban nga mga sources, including sa report sang Ministry of Geology sang China, kag Ministry of Geology and Mineral Resources sang China, nga nagapamatuod nga ang oil deposits sa Spratlys mahimo nga magalabot sa 17.1 billion barrels. Amo na kadamo ang oil deposits sa Spratlys. This is more than the 13 billion barrels of oil deposits of Kuwait, one of the world's top oil producers. Mas dako pagali kuno banwa suno na mismo sa pagtuon sang Ministry of Geology and Mineral Resources sang China. Nga nagasiling nga ang deposit gali sang nga langis sa Spratlys magalabot o kung nagalabot sa 17.1 billion barrels. Mas masubra pa ini banwa sa deposito sang langis dito sa Kuwait. Nga ang deposito sang langis dito sa Kuwait, nagalabot na yabanwa sang 13 billion barrels. Ti ko magamuning istorya, kung mamina naton ini kay masuyop naton ining langis nga arada sa Spratlys, basi manggaranon pa kita kay sa Kuwait? Magmanggaranon pa kita kay sa Kuwait? Or basi magmanggaranon pagid ang mga kawatan sa gobyerno sang sa mga milyonaryo kag bilyonaryo sa Kuwait. Amo na do ka punto na. It's either nga manggaranon ang pungsod Pilipinas o kung magmanggaranon pagid ang mga kawatan sa gobyerno. So amoy ni mga kabyanan nga pertigid ang lalaway sang China nga maangkon ang kadagatan naton dira ang West Philippine Sea nga dira karon mga magagmay nga mga kaislahan tungod ara gali diraya ang puwerte kadamo nga oil deposits nga wala naton mamina, wala naton masuyop kay kuno ang gobyerno wala sang kwarta nga wala sang pundo nga ipatindog sang planta para magsuyop sang oil o magsuyop sang langis nga ara sa nasambit nga kadagatan. Di karon ang problema kita banwa tungod sang pagsaka sang presyo sang langis sa world market. Di pasaka makita diri hasta nga nakalabot na subong sa 80 pesos ang tagsa ka litro sang diesel. Di nga ang nagsuffer kita iya no sang kamahal sang pagbakal naton sang langis, sa pag-import naton sang langis kung pwede man lang kita maka-producer diri sa Pilipinas. Ano gidayan ang matutuod nga rason nga wala ni isa ka presidente,
wala ni isa ka mga ka presidential aspirants ang nagtalakay sa siniya nga issue ang pagmina naton sang langis mga kabyanan sa kadagatan nga aton nasakupan. Inabala tungod nga nadlok pa kita kay may mga pila pa ka pungsod nga nagaklaim kay ang isa nga nagaklaim diri amo ang China. Mabugtaw na lang kita banwa, isa ka adlaw, isa ka aga mabugtaw na lang kita nga nagasigi na suyop sang langis ang pungsod China sa aton kaugalingon nga kadagatan. Diya mo na ang mapait nga kamatuoran nga ang ato na mismo manginila pa. Di sinuayan nga presidente man, daw ay gid malabot sa diskusyon, no? Huwag malabot sa mga debate sa presidente. Kung ikaw mangin presidente, ano na to, may plano ka ba lang nga minahon ang aton nga langis nga centuries na nga nagapundol ang sa kadagatan da sa West Philippine Sea? Ngaton nga ginadebatihan niya sa presidente kung ano-ano malang mga labay-labay sa Ariho. Amo ni ang una nga makapahilway sa aton sa sobrang nga kautangan kagapigaduhon ang pagmina sa langis mga kabyanan dira sa may West Philippine Sea. Hindi yung istorya lang, hindi niya kutso-kutso, hindi niya marites. Kay amo ning resulta sa research sigin patigayon ni retired General ni Minzo nga napamatud-an kag hindi lang siya nagpamatud sini, bisan pa mismo ang China. Nagpamatuod sini. Kag hindi lang niya ulo istorya kay during the time ni Presidente subong lang nga time ni Presidente Rodrigo Duterte may ara ganiya sa mga initial nga mga talks nga ang China ang magamina sinadira pero may mga sharing scheme nga matabo sila ang mamina pero do gamay lang yang langis ang matupas aton do laban sa ila. do tinuntong opisyo banwa mamina ang mapatindog sang planta ang China, masuyop sang langis nga na sa kadagatan, pero gamay lang porsyento ang matupas aton kay dako nga porsyento matupas sa ila. Kaya man ila planta mo, no? Ila planta. Wow. Kaluluoy lang si Juan de la Cruz pirmi sang nagakatabo sa pungsod Pilipinas banwa. Perti sa aton kapigado. Nagaigod kita, lugmo kita sa perti nga kautangan, nga pwede man lang mabayaran kung aton lang gin tap ang aton nga resources nga nagakatulog lang si dalom sang kadagatan. 5 minutos banwa, nabiling mga dagat kita sa tagnang alas 12, magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
pagkaon. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost. Bacolod. Basta Radio Bombo. Pabalik mga kabaran sa ito ng pagpangalaga diri sa palatungtunan Bumbuanay sa Udto. Di amo gina no siling di kwan siling di sino ni siling ni Grasilda Tupas niya ano ni basi kuno kon ang China nagakuan na to. Basi ang China kwan lang sikreto lang pero birada na ko suyop lang sang kwan sang aton nga langis dito sa karagatan. Ayo tinagakuan gid. Do laban-laban gid daw kadamo na to sa mga gid pang install nga way na to may baluan nga basi gasigi na to kayabas ang karagatan naton to. Yan ang Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby. Metro Manila goes to Bumbo News, DWSM, Star FM, Opo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition. Araw po ngayon ng Miyerkules, Marso 16, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga PUV drivers target ng Department of Transportation na matapos bago pa man mag-Marso 25. Ang sahod naman ng mga guro, sundalo, pulis at pondo sa mga infrastructure projects masasakripisyo kapag sinuspinde ang fuel excise tax. Ayon yan sa Department of Finance. Nagpanukala naman ng mga akbang para maibsan ang impact ng krisis sa mga mahihirap. Ipapatupad na big-time rollback sa langis, hindi pa rin daw maituturing na magiging bagong trend. Muling pagtaas naman ng presyo, posible pa rin ayon sa Department of Energy. Ang Presidential Advisor for Entrepreneurship pabor na ilagay na rin sa Alert Level 0 ang NCR dahil sa mataas na mobility pero patuloy ang pagbaba ng infection level.
Samantala, ang Cebu Provincial COMELEC pinaghahandaan naman ang mga lugar na mayroong intense political rivalry kaugnay sa pagsisimula ng local campaign period. Sa ating international news, US President Joe Biden nakatakdang magbigay ng karagdagang $800 million military assistance sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, NBA superstar Kyrie Irving bumasag ng maraming records matapos na magtala ng 60 points sa panalo kanina ng Brooklyn Nets laban sa Orlando Magic. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buna. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, umaapela ang Department of Transportation o DOTR ng pag-unawa sa ilang mga PUV drivers na makakaranas naman ng delay sa matatanggap na fuel subsidy kasunod ng ilang serye ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sinabi ni Transportation Secretary Arthur Tugade na hanggang sa Marso 25 nila target maibigay sa mga PUV drivers na bahagi ng expanded program para sa fuel subsidy katulad na lamang ng mga drivers ng taxi, mga tricycle at delivery riders. Simula Marso 14 hanggang 18 naman kasi ang distribution ng naturang ayuda para sa mga drivers ng mga bus at mga pampublikong jeep. Sinabi ni Tugade na para sa modern public utility jeepney, sasapat sa loob ng 15 araw ang fuel subsidy na ibibigay ng pamahalaan kung ang presyo po kahapon ang pagbabasehan. Para naman sa traditional public utility jeepney, sinabi ng kalihim na hanggang 18 araw ang itatagal ng 6,500 pesos na ayuda na kanilang matatanggap. Sa kabilang dako, aminado naman si Secretary Tugade na sa oras na magkaroon ng fare hike sa harap ng pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo ay tatamaan ang inflation rate ng bansa. Nauna nang umapila ang ilang transport groups na payagan na silang ipatupad ang provisional 1 peso fare increase. Bukod pa sa apela nila, naaabot naman ng hanggang 5 pesos na aumento sa pamasahe. Samantala naman ang sahod ng mga guro, sundalo, pulis at pondo sa mga infrastructure projects, masasakripisyo kapag sinuspinde ang fuel excise tax ayon yan sa Department of Finance. Nagpanuka naman ito ng mga hakbang para maibsan ang impact ng krisis sa mga mahihirap. Alamin ang detalye mamaya. Tala naman, natanggap na ng nasa 35,000 sa 136,000 initial card holders ng Pantawid Pasada Program ang kanilang 6,500 fuel subsidy ayon yan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sinabi ni LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion na inaasahan nilang pagsapit ng Biyernes ay makukumpleto na ng Land Bank of the Philippines ang distribution ng naturang ayuda. Ayon pa kay Casion, nagsimula na ang Land Bank sa pag-transfer ng 6,500 pesos na fuel subsidy sa mga public utility vehicle drivers at operators na lubang apektado ng ilang serye ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Pinayuhan naman niya ang mga hindi pa nakakatanggap na naturang fuel subsidy na i-check ang kanilang accounts hanggang Biyernes. Samantala, nasa proseso pa naman sa ngayon ng pamamahagi ng mga cards sa mga drivers at operators ng mga bus, tricycle at delivery riders dahil sila ay bahagi na ng expanded program para sa fuel subsidy. Dahil mayroon na rin namang ongoing payroll para sa mga bus, sinabi ni Casion na ang mga kumpanya ay dapat na maibigay sa LTFRB regional offices ang account numbers ng kanilang mga driver para sa naturang ayuda. Para naman sa mga taxi at TNVS, ang LTFRB regional offices na rin anya ang maglalabas ng guidelines sa Land Bank branches kung saan nila maaaring iproseso ang kanilang fuel subsidy cards. Sa mga sandaling ito mga kabombo at ka-Star Nation, balikan naman natin kung ano nga ba yung matatamaan sa oras na suspendihin nga itong fuel excise tax. Kaugnay niyan, may kabuang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Yes, Bombo Raymond. Okay, babalikan natin na maya-maya siguro na ilang sandali lamang mga kabombo at ka-Star Nation, si Bombo Raymond Tinaza. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, ay sinabi nga po
ng Department of Energy na sa susunod na linggo ay magkakaroon ng big time price rollback sa presyo po ng langis. Ayon kay Director Rino Abad ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, hindi pa nila masasabi sa ngayon kung magkano ang ibabawas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Pero sinabi naman ni Energy Secretary Alfonso Cusi na ang presyo ng gasolina ay maaaring mabawasan ng nasa 5 pesos kada litro, habang ang diesel naman ay mayroong posibleng mabawas na 12 pesos kada litro. Kamakailan lang ay nagpatupad nga po ang mga kumpanya ng langis ng nasa 13 pesos and 15 centavos at 7 pesos and 10 centavos na increase sa presyo ng kada litro ng gasolina at diesel. Mga kabombo at ka-Star Nation, balikan natin ang linya ni Bombo Raymond Tinaza. Na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ng economic cluster ng gabinete kaugnay para matugunan yung epekto ng krisis sa Ukraine at sa Russia na tumatama nga sa ating ekonomiya. At ito, kabilang sa presentasyon ni Finance Secretary Tani Dominguez na pangunahin sa rekomendasyon ay ang pagbibigay ng unconditional cash transfer program o targeted subsidies na 200 pesos kada buwan sa kada household sa loob ng isang taon sa tinatawag na pinakamahirap na bayan na 50% na may katumbas na kabuuang halaga na 33.1 billion pesos. Ayon kay Dominguez, batid nilang hindi sapat ang mga parang ito, pero ito niya ang kayang gawin sa ngayon ng pamahalaan. Pangalawang rekomendasyon ni Dominguez ang patirihin ang excise taxes na ipinairal sa ilalim ng train law. Paliwanag ni Dominguez, 147 billion pesos kasi ang makakolekta ng gobyerno sa excise tax para sa buong taon. Ang halagang ito niya ay nakalaan sa iba't ibang gastusin kasama na ang Build program, sweldo ng mga empleyado ng pamahalaan, kasama na rito ang mga sundalo, pulis at mga guro. Kapag sinuspinda niya ang excise tax, mawawala ang mga benepisyong ito at magkaroon ang bansa ng debt to GDP ratio na 8.2% mula sa 7.7% na ang resulta o katumbas ay kailangan ulit mangutang. Ang value-added tax naman sa langis kay Dominguez makakadagdag ng 20 billion pesos na pisong koleksyon na maaaring gamitin sa pagbibigay ng subsidy sa mahirap na sektor. Dagdag pa ng kalihim na hindi lang naman yung mga, kumbaga, ang mga ginabang kasi kapag tinanggal excise tax ng mga produktong petrolyo, ang mga kinabang lamang daw ay yung mga mayaman, mga may sariling kotse na siyang pinakamalaking consumer ng langis. At yung iba, yung mga nasa laylayan ay hindi naman sila magiginabang, bagkus sila pa yung mas mahirapan dahil hindi sila mabibigyan ng mga kinakailangang serbisyo ng pamahalaan. Ito naman si NEDA Chief Carl Kendrick Chua ay nagbigay ng mga panukala at kabilang rito yung pagtitipid sa enerhiya at yun din yung 4-day work week. Paliwanag ni Chua na 40 days or 40 hours pa rin ang ipapasok kada linggo ng mga empleyado at mga gawa, pero gagawin itong 10 oras kada araw imbes na 8 oras. Sa ganitong paraan, sinabi ni Chua na imbes na mamasahe araw-araw ang publiko para pumasok sa trabaho, 4 na araw na lamang sila mamasahe, kaya makatipid sila sa isang araw sa usapin ng pamasahe at baon. Na ito pang bahagi ng pahayag ni NEDA Chief Secretary Carl Kendrick Chua. Ay tutukan po natin yung relief natin in a targeted manner to the vulnerable sectors, tulad ng pagbigay ng service contracting sa public utility vehicles at yung subsidy na 6,500 per month for 2 months. At gagamitin po natin, gaya po ng sinabi ni Secretary Dominguez, yung dagdag na tax mula sa VAT. Pangalawa po, yung unconditional cash transfer na nagawa na po natin under train law. So may experience na po tayo, may listahan na po tayo at sila ay tutulungan muli natin dahil para hindi po sila mahirapan. At yung pangatlo, Mr. President, yung mungkahi po namin ay siguro subukan natin yung conservation of energy. At isang halimbawa dito ay yung 4-day work week.
magtatrabaho pa rin po ang bawat Pilipino na 40 hours per day. Pero imbis na sa 5 araw ay 4 na araw. Pero imbis na 8 oras kada araw, magiging 10 oras kada araw. Ginawa po natin ito yung 1990 sa Gulf War at yung 2008 yung nagtaas po yung presyo ng langis. At ang epekto po nito ay makakatipid din. Imbis na araw-araw nag-commute ay magiging 4 na araw. At ito ay makakatulong din sa pag-manage ng ekonomiya natin. Ang bahagi ng pahayag ni NEDA Chief at Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua. Total din ang economic cluster sa mga hirit na magdagdag ng sahod sa mga manggagawa dahil ito ay magresulta sa pagtaas o ititawag na inflation sa presyo ng mga pangunahing bilihin. At yung makikinabang lamang daw ay yung mga exempted sa pagbabayad din ng kanilang income taxes, Bombo Gerald, Bombo Ever. So ultimately, ang iginigit dito ng economic cluster ay maganda lamang pakinggan yung sinasabi na pagsuspinde sa excise tax ng langis. Pero ang katotohanan ay ang mahihirapan at mag-suffer ay yung pagkalahatan, yung buong bansa pa rin, lalo na yung mga mahihirap na sektor. Bombo Gerald, ay Bombo Dave. Yes, Bombo Raymond, I understand recommendation pa lang naman ito ng ating economic cluster ng Duterte administration. Pero Bombo Raymond, may reaksyon na rin ba ang si Pangulong Duterte pahinggil dito sa mga rekomendasyon na ito ni na Secretary Dominguez at Secretary Carl Kendrick Chua? Bombo Raymond. Well, ang sabi ng Pangulo kanina ay aprobado na in a way dahil ang sabi niya hindi raw niya kukontrahin yung rekomendasyon ng kanyang mga miyembro ng gabinete dahil sila yung nakakaalam at nakakaintindi ng sitwasyon. Hindi raw niya ito kumbaga papakialaman dahil sila yung eksperto rito. Lalo na yung mas malalim at mas pamatagalan na epekto ng bawat economic action, Bombo Dave. No, so Bombo Raymond, maasahan pa ba natin na madadagdagan pa o masusundan pa itong mga ayuda na ibinibigay sa ating mga kababayan na lubhang apektado nga ng pagsirit ng presyo ng langis na ito, partikular na sa mga jeepney drivers, Bombo Raymond? Kasi I understand sa pag-iikot mo sa mga nakalipas na araw at linggo, Bombo Raymond, nababanggit sa iyo na mga nakakapanayam mo na apela nga nila na masuspinde na sana talaga itong excise tax sa produktong petrolyo na ito upang sa gayon magtuloy-tuloy din ang kanilang hanap buhay. Bombo Raymond. Well, tama ka dyan, Bombo Dave. Para sa kanila ay ituloy-tuloy na lamang yung pagbibigay ng subsidy, kumbaga targeted subsidy sa mga apektadong sektor, lalo na yung mga nasa public transportation. Dahil meron daw tayong mga extra o excise tax collection. Kaysa naman ito suspindihin. So ibibigay na lamang direkta lang ibibigay sa mga apektadong sektor. So tuloy-tuloy ito. Maging yung mga tinatawag na miyembro ng Pantawid Pilipino Program, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. So live and direct dito sa Makati City, Bombo Raymond Tinasa naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang ipapatupad naman na big-time rollback sa langis, hindi pa rin daw maituturing na magiging bagong trend. Muling pagtaas ng presyo kasi ay posible pa rin daw, ayon po yan sa Department of Energy. Kaugnay niyan, may report si Bombo Dennis Hamito. Hindi pa rin matatapatan ng ipapatupad na big-time oil price rollback sa susunod na linggo. Ay bagamat ito'y namumuo pa lamang, Bombo Dave, Bombo Jane, ito ay inaasahan na rin naman ng ilang sektor, lalo na ng nakabantay dito, yung Oil Industry Management Bureau. At tayo nga kay Management Bureau Chief Rino Abad, kinakailangan na maging sunod-sunod din ang pagpapatupad sana, depende sa availability ng produktong petrolyo at yung presyo nito sa pandaigdigang merkado. Pero sa ngayon ay hindi umano nila nakikita na ganito ang magiging trend. Gayunman, positibo na rin na development ang ipapairal na rollback. At inaasahan nga, batay dun sa mga nasa industriya ng langis, maaaring pumalo ito ng 10 piso
konting diferensya doon sa 13 pesos na naging big time price hike itong nakalipas na araw ng Martes. Gayunman, magkakaiba pa rin ang magiging implementasyon nito hanggang sa mga lalawigan at gayon din yung mga kumpanya ng langis depende doon sa kanilang mga produkto na kinuha o in-order mula sa ibayong dagat. At hindi pa rin ito inaasahan na magiging trend. Gayunman, positibo ang pananaw ng ilang mga nasa industriya ng langis na magandang indikasyon ito at posible ring masundan. Gayunman, kung magkakaroon ng mga pagbabago, alinsunod na rin dito sa sitwasyon ng kaguluhan dyan sa pagitan ng Ukraine at Russia ay maaari pa rin makaapekto sa hinaharap na panahon at muli na namang sumirit sa panibagong price increase ang presyo ng langis kaya asahan na umano ito at kinakailangan na iba yung paghandaan. Bombo Dave? Yes, Bombo Dennis, so ibig sabihin sa susunod na linggo talagang may inaasahan na tayo na big time oil price rollback, Bombo Dennis? Gano'n na nga, ay medyo magandang balita na Bombo Dave. Pero siyempre, sabi nga niyan, huwag munang bibilangin ang mga biyaya pagka hindi pa talaga ito nasa kamay. So hinihintay natin, kumbaga namumuro o namumuo pa lamang na magkakaroon tayo ng oil price rollback. At ito ay medyo may kalakihan. Posibleng pumalo ng hanggang 10 pesos. Magandang balita na rin, Bombo Dave. Oo nga, kasi napakamahal na talaga ng kada litro ng kahit ng diesel man lang, Bombo Dennis. Anyway, maraming salamat sa iyong report, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Quezon City Government na mahagi naman ng 500 pesos na fuel subsidy sa mga tsuper na lubos na apektuhan ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Magupa ng 2.5% noong January ang cash remittances ng mga overseas Filipinos na dumaan sa mga bangko ayon yan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sinabi ng BSP na ang cash remittances para sa naturang buwan ay pumalo sa $2.6 billion mula sa $2.6 billion sa kaparehong buwan na nakaraang taon. Pinakamaraming cash remittances noong January 2022 ay nagmula sa Amerika, Japan at Singapore. Ang US ang siyang may pinakamalaking share sa overall na remittance na papalo naman sa 41.2% para sa naturang buwan na sinundan ng Singapore, Japan, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Canada, Taiwan, Qatar at Malaysia. Ang combined remittances mula sa top 10 countries ay katumbas ito ng 79.6% ng total cash remittances sa naturang period. Samantala, ang personal remittances naman ay lumago rin ng 2.5% sa $2.9 billion noong January mula sa iniro na $2.8 billion naman sa kaparehong period. Samantala, ang Presidential Advisor for Entrepreneurship pabor na ilagay na rin sa Alert Level 0 ang National Capital Region dahil naman sa mataas na mobility pero patuloy ang pagbaba ng infection level. May update si Bombo Gerald Ulepa. Yes, Bombo Dave, kung itong mga economic manager, syempre, ng pamahalaan itong tatanungin ay pwede na raw na ilagay sa Alert Level 0 status ang National Capital Region. Ayon nga kay Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, sa kabila kasi ng mataas ng mobility o ang paggalaw ng mga tao sa NCR sa ilalim ng Alert Level 1, ay bumaba naman ang infection ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sinabi nitong sakaling ibaba sa Alert Level 0, ibig sabihin ay tatanggalin na rin itong state of emergency kapag natanggal daw ang mahigpit na restriction at pwede naman itong ibalik kapag tumaas ulit ang COVID-19 cases dito sa bansa. Sa issue naman sa mandatory na pagsusot ng face mask, sinabi ni Concepcion na dapat bigyan ng pagkakataon ang mga may-ari ng mga businesses, ito mga establishment na sila yung mag-set ng protocols. Dito sa ating kinaroroonan, yung restaurant sa ating likod, Bombo Dave,
ay required pa rin yung pagsusot siyempre ng face mask. At yung ganyan, pakinggan natin itong si Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion. Dito sa Pilipinas, nakikita natin, maganda naman ang sitwasyon. No? Binuksan natin, mataas ang mobility. Together with the vaccines and the natural immunity, that helps. Pero ngayon, importante rin itong boosters natin. And nakikita natin what will be our normal. No? Pag bagyo, may signal number 1 to signal number 3. Bagyo, wala naman signal. Dapat in the Philippines, ganyan rin tayo sa itong health situation natin. Pag may threat, itaas natin sa alert level 1, 2, or 3, no? Wag natin itaas yung alert level, no? So yan si Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion. Napansin natin dito, Bombo Dave, sa Chino Roses Avenue, dito sa ating likuran, maging yung mga food deliveries dito pila-pila, at talagang yung mobility talagang mataas na, Bombo Dave. Parang balik na sa normal yung sitwasyon dito pa rin sa ating kinatatayuan sa ngayon. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Makati City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Oras sa Pilipinas, alas 12:22 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Inanunsyo naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III na mas maraming oportunidad sa trabaho sa Canada ang ibibigay para sa mga Pilipino. Kasalukuyang nasa Canada si Bello para pumirma ng mga bilateral labor agreement para sa mga trabaho sa Ontario at Yukon para yan sa mga Pinoy. Ang mga dayuhang manggagawa sa Canada ay maaari ding maging karapat-dapat para sa isang resident visa. Samantala sa Germany, ang mga Filipino healthcare worker na nagsilbi sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic ay nakatakdang makinabang mula sa COVID care bonus ng gobyerno ng Germany. Sa mga sandaling ito, mga kabombo at ka-Star Nation, balikan naman natin ang iba pang balita pahinggil pa rin sa pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo sapagkat ang Quezon City Government ay namahagi na rin daw ng 500 pesos na fuel subsidy sa mga tsuper. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Anali Soberano. Namahagi ang pamahalang lokal ng Quezon City ng 500 pesos fuel subsidy voucher para sa lahat ng tricycle drivers na pumapasada sa syudad. Ito ay para alalayan ang mga tsuper na lubos na naapektuhan ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Mismong si Mayor Joy Belmonte ang nagbigay ng tulong sa halos 4,000 registered tricycle drivers. Ang iba pang TODA drivers ay mabibigyan naman sa susunod na mga araw. Maliban sa 500 pesos, magbibigay pa ang lokal na pamahalaan ng 1,000 fuel subsidy. Ayon ito sa Ordinance SP 3100S 2022 na naipasa ng Sangguniang Panglungsod na inakda ni Majority Leader Franz Pumaren. Ang mga nabanggit na fuel subsidy program ng Quezon City ay iba pa sa nakatakdang ibigay ng national government. Layo ng lungsod na mabigyan ng fuel vouchers lahat ng 25,000 registered tricycle drivers bilang pag-alalay sa patuloy na tumataas na presyo ng langis. Lubos namang nagpasalamat ang mga tsuper sa tulong na ibinigay ng Quezon City Government. Ayon naman kay Mayor Belmonte, nararapat lamang na mabigyan ng kaunting tulong ang mga drivers, lalo na ngayong patuloy sumisirit ang presyo ng krudo. Hinimok naman ni Belmonte ang mga Q-Citizens, lalo na ang mga motorista na i-avail ang free rides ng Q-City bus system sa kabila ng pagtaas ng presyo ng gasolina. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa mga balita naman, mga kabombo at ka-Star Nation, sa probinsya, ang Cebu Provincial COMELEC pinaghahandaan na rin ang mga lugar na mayroong intense political rivalry. Kaugnay naman po yan sa pagsisimula ng local campaign period. Live sa ating kabilang linya ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Dave, pinaghahandaan na ngayon ng Commission on Election dito sa Cebu Province ang pagsisimula ng local campaign ngayong Marso 25. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Cebu Provincial COMELEC Supervisor Attorney Jerome Brillantes, sinabi nitong may mga intense political rivalry ang probinsya na patuloy nilang minomonitor kasama ang Philippine National Police at ang Armed
Forces of the Philippines. Ayon kay Attorney Brillantes na nasa yellow category ang probinsya kung saan maliban sa may mga political rivalry ay may mga insidente na rin sa mga nakalipas na eleksyon na posibleng mangyari sa paparating na eleksyon. Anya, hindi pa nito masabi kung ilang hotspot areas ang kanilang maitala dahil posibleng madagdagan o mababawasan pa ito. Siniguro ni Attorney Brillantes na patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa PNP at AFP para sa kanilang mga security plan sa paparating na lokal na kampanya sa susunod na linggo hanggang sa araw ng eleksyon. Kaugnay niyan ating pakinggan si Attorney Jerome Brillantes. Solution sa COMELEC, no? Any campaign should be, mga kandidato, may kailangan silang magdaan sa COMELEC, no? Mag-ask lang ng certificate of authority to rally. No? Even though mayroon silang permit to rally galing sa LGU, but kailangan pa silang certificate to rally para sila mag-heal campuses o rally sa different area of jurisdiction. So yan si COMELEC Supervisor dito sa Cebu Province na si Attorney Jerome Brillantes. Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Suset. Live mula rito sa Cebu Provincial Capital. Ito si Bombo Suzette Bacasora Falls para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Halos 1 million na halaga ng shabu naman nasabat matapos na maaresto sa buy-bust operation ang high-value target drug personality sa Western Visayas. May karagdagang detalyang Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa halos 1 milyong piso na halaga ng shabu ang nasabat kasabay ng isinagawang drug buy-bust operation sa Western Visayas. Ang drogista ay si John Jestro o mas kilala bilang si alias Cas at Inky, 44 anyos, residente ng barangay Don Esteban Lapos, Iloilo City. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, pinuno ng Regional Police Drug Enforcement Unit ng Region 6, sinabi nito na isang high-value target drug personality si Jestro. Ito ay nahulihan ng 120 gramo na illegal na droga na may market value na 816,000 pesos at nakuha rin ng buy-bust money at mga sachet pa ng suspected shabu. Si Jestro ay kulong na sa La Paz Police Station at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakuha natin sa possession ni June Jestro ang mahigit kumulang sa 120 gramo ng suspected na shabu. Yung kategory niya sa value individual na siya sapagkat yung dami ng illegal drugs na nahuli natin sa kanya at kakayahan niyang makapag-distribute or makapagbenta ng mahigit 200 or 200 hanggang 500 gramo ng illegal na shabu sa loob ng 1 linggo. Mula dito sa Camp Martin Delgado, ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ibinunyag ng US official na magbibigay ng karagdagang $800 million si US President Joe Biden bilang bagong military assistance nito para sa Ukraine. Dadalhin nito ang kabuang ipinangako na $1 billion sa nakaraang linggo at $2 billion mula nung simulan ng Biden administration. Kabilang sa bagong packages ang mga anti-tank missiles. Napagalaman na kasalukuyang ipinapatupad sa ngayon ng 35-hour curfew sa Kiev matapos ang patuloy na ginawang pang-aatake ng Russian forces. Ipinapakita naman ng mga bagong satellite image ang maluwakang pagkawasak sa buong Ukraine, kabilang ang mga nasirang bahay sa isang nayon malapit sa Kiev at ang mga nagbabagang bahay sa kinubkob na lungsod ng Mariupol kung saan mahigit 2,500 sibilyan ang namatay. 3 Russian military helicopters naman ang pinasabog ng Ukraine strike sa Curzon International Airport. Nakatakda naman na makipagpulong ang Prime Minister ng Poland, Slovenia at Czech Republic kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Bombo Sports News.
Binasag ni NBA superstar Kyrie Irving ang ilang record sa liga matapos na yung kanyang nakakabilib na performance nang makapagtala siya ng 60 big points sa panalo ng Brooklyn Nets kontra Orlando Magic sa score na 150-108. Dinumina ng husto ni Irving ang laro kung saan sa first half pa lamang ay kumamada na ito ng 41 points. Maliban sa personal best, ang naturang score ay pinakamataas din ngayong season sa isang NBA player sa loob lamang ng first half. Ang 60 points naman ni Irving ay franchise record din kung saan maging ang mga kalabang fans sa sobrang pamamangha ay nag-cheer din na rin sa kanya at binigyan siya ng standing ovation. Sa tindi pa ng init ng kamay nitong si Irving ay umabot lahat sa 8 ang kanyang naipasok na 3-point shots. Ito na ay ika-36 na panalo ng Brooklyn Nets habang nangulelat naman palalo sa 52 losses ang Orlando Magic. At ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga PUV drivers, target ng DOTR na matapos bago pa man sumapit ang Marso 25. Ang sahod naman ng mga guro, sundalo, pulis at pondo sa mga infrastructure project masasakripisyo kapag sinuspinde ang fuel excise tax ayon yan sa Department of Finance. Nagpanukala naman ng mga akbang para maibsan ang impact ng krisis sa mga makihirap. Ipapatupad na big-time rollback sa langis, hindi pa maituturing na magiging bagong trend. Muling pagtaas ng presyo, posible pa rin ayon sa DOE. Presidential Advisor for Entrepreneurship, pabor na ilagay na rin sa Alert Level 0 ang NCR dahil sa mataas na mobility pero patuloy ang pagbaba ng infection level. Ang Cebu Provincial Comelec pinaghahandaan naman ang mga lugar na mayroong intense political rivalry. Kaugnay naman po yan sa pagsisimulan ng local campaign period. At sa ating international news, US President Joe Biden nakatakdang magbigay ng karagdagang $800 million sa military assistance sa Ukraine. At sa ating sports balita, NBA superstar Kyrie Irving bumasag ng maraming records matapos magtala ng 60 points sa panalo kanina ng Brooklyn Nets laban sa Orlando Magic. At live nationwide worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 35 minutos na nakaligat sa tag ng alas 12. Bago lang nyo nabatin ang Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Sa ato na pagbalik karon dugay-dugay, kung ano man nato report ni Bombo Franz Andro Burgos. Ang sabahin gapon ini sa issue sang ginaduso nga pag-suspend sang fuel excise tax. Pero anti sila Banwa, no? Baunano naman nina tayo katabo sa may Barangay Purisima sa Banwa sa Manapla, may forward sa ating information. Ang Eco Park, no, ang Eco Park sa Purisima, no, nga daan ini nga lagun nga gin-rehabilitate sa Victoria's Milling Company ang nasunog. Ano ni kagabi ini or nagligan nga gabi? Nasunog, hindi pa ni may baluan kung nasunog o kung hungod nga sunugon. Daw nagalala ang sitwasyon dira sa Barangay Purisima. Itugyan tagyapon sa aton nga aton nga otoridad sa aton nga kasuguan
ang tanan nga mga bagay nga gusto naton nga aton gina insister no nga aton kinamatarong no kay balo ko nga may mga land dispute dira sa may Purisima pero hindi naton pagipalabot sa punto nga may mga kalitan kita nga pagatugahon. Nagapati lang kita gyapon sa aton nga justice system. May mga wala pa matapos yang mga resolusyon sa mga petisyon kag mga complaint kag ginapasaka batok sa mga opisyal sa nga banwa sa Manapla kag sa barangay Purisima kag subuman complaint batok sa Victoria's Milling Company. No hulaton ta nga mapakapanaog sang nagakigo nga desisyon ang mataas nga ukmanan sa aton nga pungsod. Samtang nga wala pa ina, no, aton lang panugyan sa mga pumuluyo nga hindi talang kung ginungod man isunog o kung basi aksidente man na nasunog, pero kung ginungod nga sunugon ini, ang ako lang panugyan, hindi lang ta maglabot sa punto nga mangin radikal na gid kita, nga mga guba na gid kita sang mga kagamitan, kay hindi na makatabang sa aton. No, ipagitanay sa legal nga proseso ang tanan nga mga bagay nga ginasinggitan naton ng aton kinamatarong, no? Naintindihan ko gid ang mga hibubunot ninyo dira, no, kag ginatinguhaan man naton nga ipaagi ini sa legal nga proseso, kag ginapaybalutan naman diri ang mga sentimiento sang tagsa-tagsa. Pero kung may ara iya sa nagligat to may ara improvised explosive nga nasapuan. Subong naman nasunog naman ang mga cottages ang Eco Park. Di kung nasunog man ang ining aksidente, way problema, pero kung ginungod sunog, tiyan mo nang siling naton nga ipaiway talang ng amuni nga mga tikang nga mga ginahimo naton dira kay hindi ni siya makabulig sa aton ginasinggitan nga kinamatarong naton kag aton yang ang aton nga diretso, no, kinamatarong naton yang nga makaangkon sa kadutaan dira kaysa akong pagkinsinti diri nagisugod sa ining problema sa duta nga tani ila na nisang mga benepisyaryo pero nangin hindi pa ila, no, kag ang ining planta sang Victoria's Milling Company nga ila ginaprotestahan, no, ti ipagita sa legal nga pamagi kag ipaiway talang ang ining mga pangsunog kun nga kunya kun ginungod gin man sunog pero basi way man ginungod sunog. So amo ni natabo mga kabayanan do katahom pa man isang Eco Park dira sa Purisima nga may mga tatlo ni ka mga cottages dira. Subong nagkala abo kay na sunog ginlamon sang kalayo sang nagligad nga gabi. 39 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 12. Magabalik mga kabayanan ng ining nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito ng pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto may ari sang Just In report. Ambot ko sa sining ibalita ko subong sa inyo banwa gikan sa palasyo sa Malacañang. Ambot ko madayaw kamuni ko mamuyayaw. Just In. Ari basahon ko ang Just In report ha. Pala says President Duterte has approved the recommendations of the Finance Department to retain excise taxes on fuel and to provide unconditional cash transfers of 200 pesos per month to 12 million households. Ngayon, no? Ang akon nga ilungguhon para nga klaro sa aton tanan. Sa report karon mga kabiyanan ginpagwa sang Malacañang nagpayag nga si Presidente Rodrigo Duterte nag-aprobar sang rekomendasyon sang Finance Department nga i-retain. Na i-retain kung ginpatuman hindi na paguntaton i-retain ang excise taxes on fuel and excise tax nga ginasinggitan naton nga excise tax i-suspend. So hindi pag i-suspend ini kay magapabilin ang excise tax sunod sa presidente. Pero maghatag kuno ang Malacañang, maghatag ang gobyerno sang unconditional cash transfers nga 200 pesos sa tagsa kabulan sa 12 milyones ka mga households. No? 12 milyones ka panimalay. So may 200 pesos gid kada bulan nga ayuda ang ining mga poorest of the poor nga mga pamilya sa pungsod Pilipinas. Yudi may additional sila nga 200 pesos ha. Te ayawat pa man 200 pesos. Te pamangkot
sa aton nga mga tagpalamati kag nagatutok sa aton nga Facebook Live. Ano ang inyong mahambal sa sining ginpagwa karon nga pahayag sang presidente? Ano ang inyong mahambal karon sa sining 2 kagatos ka pesos nga ayuda gikan sa aton nga gobyerno sa tagsa ka bulan? Ihatag ini sa 12 milyones ka mga panimalay nga na-identify na banwa nga amo ang poorest of the poor. Ano ang inyong reaksyon sini? Mamalakpak, magpangalipay, madayaw o kung mamuyayaw? I-retain ang pagpatuman sang fuel excise tax. No, kag wala na sang tupa ining singgitan naton nga isuspend anay sa tunga sa sining asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Tigaylo, magapabilin ang pagpatuman sang excise tax. Apang ang gobyerno magatag sang 200 pesos kada bulan. 200 pesos kada bulan sa mga pigado, sa 12 milyones ka mga pigado nga mga panimalay sa pungsod Pilipinas. Ano ang inyong reaksyon diri? Madayaw o kung mamuyayaw? Siling sang isa ang 200 pesos, isa lang na kaadlaw nga pamasahe, bumbudan. Siling ni Agnes de la Torre. Sinya 200 pesos, isa kadlaw nga pliti. Di galing ang isa ka bulan, pila kadlaw? 30 kadlaw, butang talang abi, way na ang Domingo. Butang tabi, mga 28 lang kadlaw, o kung 26 kadlaw abi. Grabe naman, no? Pero okay na lang na, banwa, at least may 200 kada bulan. May na lang kaysa way nagid. 200 kada bulan. Imagine nyo na, mag-igod ka halindri pa kanto sa Libertad, hindi ka kita 200 mo. Ay, kasadya man yung banwa. Kanami lang ang punto sila diri, hindi na lang kita mag-asa pa sa gobyerno nga maalibantar pa nga buhi ta or mapamulumagan man ang kabugat nga ginalukdo ta subong, mangita gilang ta sa pamagi, maminsan na tayo subong, ano pagid ang dapat ay muon makakwarta ta, kung hindi man ta makakwarta, mabuhi kita sa tagsa kadlaw. Timayo lang ang mga kauturan naton nga sa kaumhan, kay pwede lang niya makapananom sila og saran. Ang mga kauturan nga ari sa syudad sa mga housing, nga wala na sang ugsaran nga pwede matamnan ba o kaluluoy gid. Hindi gid makapananom-tanom. Hindi naman makasiling abi nga mangita ta sa lain nga mga palamugnan o kung manegosyo kita kay paano pa ta makanegosyo kay wala naman sa may mga bumalakal kay insaktuhan na naman lang ni pamliti ang aton nga sweldo sa tagsa ka bulan. Ahay. 20 pesos, siling sa isa 20 pesos na lang ang makalabot sa natungdan. ay hindi 200 na ba? Araw-araw na ginaya nga 20 pesos na lang ang malabot sa natungdan. 200 manggiguro So mga konsensya naman ang ibanda nga mga abilidaran nga pangkatan pag ginaang nga 200 pesos. Sige. Sa mga pigado naton nga mga kauturan, amo na lang advice ko, hindi ba sa nagligad pa kuya nag-promote gani ang magpananom-tanom kita? Di nagsala bala ako? Kung ginsunod ninyo ang akon nga tagubilin, ang akon nga advice, nga magpananom kita sa mga ulutanon, subong bisan magsaka mga balaklon, isaka na kitanan subong mo. At least hindi kita magutman nga may makali pa kita nga kamuti sa palibot. Sa mga kumhan applicable gid ini. May magalbot kita to nga balinghoy, may mautan kita nga alugbati da or tinangkong da or tangkong or mga balatong da, talong, kamatis, may ara kita sa tunog saran. Amo gina daw, no?
Ti dugay ko na niging promote sa nagligad pa sang wala pa mag-asod-asod sa gasolina, sa magsugod ang ato balang pantry, community pantry. Ti hindi to ya sustainable, siling ko hindi niya sustainable ang community pantry. Maabot ang short period of time lang ni. Kay pagkaligad sa pila ka bulan, matahaw lang ni siya ang kainiton sang community pantry. Tinadula gid man ang community pantry. Pero ang gin-promote naton yang nga pagtanom sa mga vegetable, ang pagtanom-tanom naton, no, sa mga ulotanon, kung nagsugod ka mo sa to nga time nga nagpanagtag ako sa mga liso, posible subong, why na kamo problemahon kay sige na lang kamo harvest. I tell you, sa akon to palibot sa uma, may mga ato pati yung mga tanom, may pwede ko to yung utanon nga mga dahon sang kamuti, may dahon sang tangkong dito, may alugbati, may tanglad, may ara to sang balatong. Anytime ya pwede ko ya makapangutan, kag pwede ya makaluto sang ulutanon, sang laswa. Kaso por kaso nga magtaas pagid ang presyo sa mga balaklon, kabay pang hindi na lang, kaya may rollback naman na dason si Mana, may ara kita po yuton kung may ara kita gintanom. That's why, ang siling ko, sa mga pigado naton nga mga kulturan, kung may ara malang kamuda og saran nga pwede tamnan, tamnin ninyo. Bisan sa mga latas ang gatas, tamnin ninyo. Kaya wagi kamuyas ang pierdihon kung magpananom-tanom kita. Hindi kita magsagad pang away. Nga awayo na to ng mga kaingod awayo na to ng abyanta sa Facebook. Ang problema, abisubong sa mga Filipino, banwa, batunon taman ni kag hindi, pero amo gining kamaturan. Nagapangot kita sang sige kawit sa cellphone. Kay balo ka mo nga kung hindi ka mo nakamulalong, ginulipon na kamo sang cellphone. Ginulipon na kita sa social media. Tanan na lang sa aton nga spare time, hindi na kita makakuti na sa mga lubraho naton sa aton nga panimalay, kay sige na lang tatamod sa cellphone. Anong ginabasa naton dira? Ina mga kutso-kutso sa Facebook. Amo nang ginahimo, ginahala. Ang aton nga oras, sumahan nyo blabanwa. Sumahan nyo kung pila ka oras ang ginaspend ninyo sa pagtutok lang sa cellphone, pagmurarat sa mata nyo sa cellphone. Unproductive, ini katama, banwa. Nga kung ang ginsagan nyo katutok sa cellphone, kung ginkuti nyo na sa mga ulubrahon nyo nga mapuslanon, wala ka alabot nga nag-enjoy pa kamuda sang matutuod nga enjoyment nyo, nakabulig pa sa pagpangabuhi. Bisan subong sa mga kaumhan, sa mga lugar nga may pwede man mga matamnan sa palibot nila, sila ugsaran. Why? Hindi na makapananom, hindi na makapanghilamon. Kaya nga, hala, sige na lang tutok sa cellphone. Sige na lang kabangig sa politiko kung sino ginasuportahan. Sige na lang inaway. Sige na lang hambal sang kung ano dahil mga pagpakamalaot sa mga kandidato. Nga daw sila nang pinakamaalam. Nga daw sila nang pinakatinlo. Nga daw sila na yung pinaka-kwalipikado nga nakaintindi kung paano ipalakat ang atong gobyerno. Kung hindi gani mo na ang mga topiko sa Facebook ang ginalantaw, magsagad ang lantaw to sa mga kutso-kutso na ara-dira, kag basahon ng mga rant sa mga tao nga galit sa kaugalingon, galit sa sarili, nga kadadlaw na lang may ginaaway nga parinti. Kadadlaw na lang may ginaaway nga parinti. Wala man sa ginaaway, parinti pang ginaaway. Ay, pangabuhi ni Banwa. Magpananom-tanom kita. Kaya kung saligan nyo, mga pigadong, sagad mo lang kamuda pamuyuko, da kabag panighawa, kabag panghinguto, da kabag sagad ka po sa cellphone, pananom-tanom ka mo. Kaya ang 200 yang yata sa gobyerno, pasalamatan talaga, pero hindi gina makatabang 200 pesos nga yata kada bulan. Hindi man pwede nga isuspend ang excise tax sa fuel, kaya why nakita koleksyon, bugto ginawa, bugto inrango sa pato. Bankrupt ang pungsod Pilipinas, why na kwarta subong. 5 minutos ang nakaligid sa tag ng alauna. This time, gawa na itong report ni Bumbo Franz Andrew Burgos. Sa piyang kalinya, parte man yapon sa excise tax. Bumbo Franz Andrew Burgos, please come in.
Sa kabago lang kita ning balita nga nagguwa Bombodan no, konektado ni sa excise tax ni Bombodan. Na-mention to kayo na may 200 pesos na ni Bombodan sa hindi pang 12 milyones ka mga pamalay ang matagaan sa 200 pesos. So diri Bombodan, yung pagkigangutan nato ni ang sabahin sa mga mamumugo no kung ano ni ang ilang mambal kay because ang excise tax Bombodan amo ni siya ang kabangdanan sang hindi ni masagang nga presyohan ay wala no kung pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo kag sa pila pagid ka mga prime commodities Bombodan nga nag-cost pagid no nga sa pagsaka sa nga presyo because naman ginahingyo man gini Bombodan sa grupo sa mga mamumugon nga pagasakaan ang regular wage no especially ang diri sa aton sa Western Visayas kay Bombodan ang regular wage diri sa aton is 395 pesos. So doon medyo alang-alang ginapumputan sa aton nga mga kulturan subong nga nagasaka padaan ang presyo sa tanan nga mga nga mga produkto o mga pwede nato mga pambakal Bombodan no. So diri naton gipakigangutan kag ginkuan naton si reaksyon kung ano ni bala no pabor sila bala nga ipaiway anay ang ginatawag nga excise tax kag i-amend ang natawag ni Bombodan nga oil deregulation law no sang sabahin naman niya sa mga mamumugon. Diri nato na hibaluan nga sabahin sang gawa no sa ilan nga pagpanguna sa ilan nga Secretary General nga si Mr. Winnie Sancho Bombodan. Pabor sila Bombodan nga ipaiway anay ang excise tax kay syempre ang excise tax Bombodan hindi gid subong daan makakas gid sang gobyerno no di bago lang gid na nagambal na itong presidente nga daan nga ma-irritate niya ini. Correct, mo ginabombodan hindi gid daan nila ni mapauntat be kay do masigi-sige na lang gid piladaan Bombodan ka billions of pesos ang madula kung ipaiway ang excise tax no mo na ang ginatanaw man sa gobyerno nga makasurvive man sila Bombodan syempre ang buwis niya daan mo amo man na ang ginakuhaan man sa ato nga gobyerno when comes sa mga programa nga tuman diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So tiway labo sa excise tax ting oil deregulation law pagid Bombodan nga mon paginang ilang kung i-amend gid man bala kay syempre ang produktong petrolyo hindi na kuno Bombodan gid ang mayor gid nga rason way labo sa Ukraine-Russian war ang ginabantayan diya Bombodan amo ning excise tax mo na to gani si Presidente Duterte nagperma na to Bombodan nga hindi ni pagpaiway o kon padayon ang excise tax. So para sa ila kay syempre ang sitwasyon daan subong sang ekonomiya Bombodan dugol piada man nga do nagsarurot man amat-amat kay imbes nga makabatak na kita because nga rin nakita sa manubo nga alert level because ang pandemic nga COVID-19. So mo na natani Bombodan ang tsansa man ang kung tanaw lang nato Bombodan nga ang abis ang tanan magalao mang tanan nga makabawi na kita bala sa sulod sang nagligad to nga duha ka tuig to Bombodan because nga do kadako gito sang nadula bala especially sa mga businesses not only sa businesses but also Bombodan sa sektor sang transportasyon no kay subong do pila pa lang sa gani Bombodan kabulan ang do nakaligwa bala sa biyahe kay ang pila daan ka mga salakyan especially mga jeepneys mga taxis do nakadugang-dugang sila sang kapasidad when comes sa numbers ng mga pasahero nga pwede makasakay. So, after sa pila ka bulan, pag nubos ang alert level, gisugata kita Bombodan sang hindi magwanta nga makahatag sang problema no sa ato ning mga drivers amo ni ang pagmahal gid sang produktong petrolyo. So nagsiling diri si Mr. Winnie Sancho Bombodan nga dapat gidya no ipaiway tani anay excise tax galing rin na nahuli na no na unahan ni Presidente Duterte nga hindi pwede mapaiway ang o kung makansilar ang natawag nga excise tax Bombodan. So kay because nga ang problema man lang diri Bombodan ang mga mamumugon o kung ang kalaisa man sa aton syempre Bombodan may pila man ka millions nga Pilipino subong ang nagapadayon sa pag-obra. Pasalamat man subong Bombodan nga nagasigi-sige kung maswertihan mo daming kampanya mo yang makahatag yapon sang pag-increase sa si moving nga sweldo well amo na pasalamatan ni kaling ang iban Bombodan nga mga small businesses as is ang gidanay ang ilan nga mga regular wage sa ilan nga mga empleyado no. So ang ginatan-aw lang gid sang gawa nga ang excise tax lang gid man Bombodan. Kung pwede mo lang mapaiway, di paiway lang gid no. So para sa ilaya kay ang mga buwis amo ginabombodan ang isa sa mga medyo palasanon man sang mga empleyado Bombodan. Bombodan may pahayag diri sa aton ang Secretary General sang General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho. Nakita nato nga ang sakit ng ulo
sang mga pumuluyo kag sang halos tanan-tanan amunihan kuan ang pag escalate sang petroleum product hindi mo na matandog di mati kung na siya mo deregulated na ang oil deregulation law ano ang masyadong pakialam sa gobyerno kag kalabanan nga mga shares naton sa big oil companies naging baligya ano man ganin sang kuan ang gobyerno sa private entity no so dapat i-amend siya no to the changing scenario particularly nga may gira sa Ukraine pag hindi nato niya masiling mabulubanta tapos no matapos no ang gira sa Ukraine kaya wala pa man gira sa Ukraine nasaka na yung atong mga basic goods and services nga mga pabalaklon kag pati ang gasolina nagsaka na siya now this situation right now have compounded no the problem of the rising cost of living. Ibisan anong pa nila masiling isa sa daton may rollback and then pagkatapos rollback may increase naman. Kaya ang kuha sina kuha gasubutong no tag kuya pa ang balo no with all honesty and with all due respect to the oil companies amo mo na gyapon no so ginakuan mo lang your killing ni supply and then you are only trying to prolong no the agony of the workers kailangan immediate concrete relief may isa ka congresswoman na lipat ng personalan ang panindugan niya sa Congress kataong ang ba niya kinanglan may wage increase there should be a wage increase in order to provide a lifeline no for the workers. Ano tani makatabok sa lifeline kung wala sang wage increase, no? Matumbalay lang tani sa kapigadoon kag sa gutom bumbuadro. Okay. Sir Winnie, pero sa inyo, isuspend man dapat balang excise tax? Dapat dapat siya suspend in order to mitigate the kamanti isa kung pagkabalo ambot lang kung may changes sa figures. For every liter balang ginatugong sa gasolina kag crudo 10 to 12 pesos na yan kuan mo ang excise tax ambot na ngayon kung ang nubo o kung nagtaas di masyado kadako karon kung ang value added tax pag panubuan mo di kundi kadako sa ginatawag natin na elbow room no para makabanuber ang consumer management including the government in the midst of this crisis that we are facing now. Mabudan, no? So, tiyan mo na sa ilayan, no? Sa bayan sa sektor sa mga mamumugon, mabudan, nga gina-insist nila, no? Nga isuspend anay ang excise tax. Kaya mo na ni Bumudan, subong ang masiling naton nga doon nagamamat butong, no? Sa ato nga mga pumuloy, especially mga empleyado, Bumudan. Patay na ni nga kausa, Bumbo Andro. Karinaw, nagpahigdan nga presidente nga ang mga katawhan nagasinggitan nga i-suspend anay ang implementation sang fuel excise tax. Pero ang Department of Finance nagapahayag nga hindi pwede nga i-suspend ini. Otherwise, why nagkikita sang koleksyon gamay-gamay na gidaton nga koleksyon ti lumpiga na nga daan subong ekonomiya as in bangkarote na kita. Kung why pagid kita sang koleksyon ti why nga na kita damo kautangan sang aton nga pungsod Pilipinas hindi lamang sa pagpandemic antes pa man ang pandemic dako na mga kutangan ta tungod sang build program kaya daw kangay kita sa isa ka pamilya nga wala sang kapasidad sa pagpatindog sang mansyon nga balay ginpilit gyud magpatindog sang mansyon nga ang kapasidad niya lang tani sa base sa iya nga kinitaan sang head of the family is magpatindog sang balay nga bungalow nga balay nga may 2 ka kwarto nagpatindog gid sang mansyon kay ti nami mamalakpak kabataan niya mo siya kanami sa kay tataya nagkapatindog sang sang mansyon ti pero ang ginpatindog sa mansyon puro inutangan ti karon kay gamay lang kinitaan ni tatay no hindi makasarang gali iya sa hindi sarang magbabayad sa utang niya to para ipatindog mansyon ti uga sumungga lumpiga si tatay ho kung ano bisan gusto niya man nga bisan gusto niya man nga i-suspend ang excise tax hindi masuspend kay gawa nga lang Department of Finance hindi pwede ni lumpiga na kita
malumpiga na gilang hapa na gilang kita sini kun way nakita koleksyon bumuandro. Amugid ang puputan, no? Kay kung tanawon to nato ng mga latest nga mga data sa sining administration tido nakogid pumutan ng pagsaka when comes sa mga kautangan bala, no? Nga grabe gid pumutan tido naglabot na kita trillions of pesos sana siling ning aton nga national debt pumutan. Especially sa pila pagindi ka mga sources nga pwede naton mautangan no para maka-provide man diri sang tusogin nga mga programa sang aton nga gobyerno, no, kung sa sining administrasyon bobodan. Sige. Yes, bobodan para sa pagpangalagay sa pambuhanay sa auto ni sa Bombo France Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo France Andro Burgos. Ari na kita karon sa kamatuoran, nagaatubang na kita karon sa kamatuoran mga kabayanan nga lugmok gid kita sa kautangan. Maguston taman kag hindi kinalano naton ang dako nga koleksyon. Gikan sa mga katawhan, gikan sa mga negosyo, income tax, excise tax, VAT, value added tax, kung ano pa nga mga taxes kinahanglan nga matipon naton ina. Mayo lang kung tani kung ang pagtipon naton, ang pagbayad sa mga taxes matupagid sa kabansang gobyerno tanan. May ara pa yung mga adjustment nga ginapatigayon, may ara pa mga kung ano nga mga bawdayaw ko imbis nga ang exact nga amount nga dapat ikoleksyonon nagagamay na lang kay tungod nga ang iban nga ginkoleksyon nagtupa na sa iban man nga bulsa. Tiway igod ang aton nga pungsod Pilipinas. Ti anon ta nabi karon kay dako kautangan ta sa nasiling ko na dako kautangan ta tungod sa mga infrastructure projects. Dako ang kautangan ta sa pagpandemic nga napunan man sang kontrobersiya sang korupsyon nga nagbakal kita nag-loan kita sang dako nga kantidad para nga awayon naton ang COVID-19 pero ti ang pamangkot sa diin ato yang sa diin gid way na isa-isa tabalakon diin gid nagtupa ang ining dako nga kantidad nga gin gasto naton sa pagpandemic nga para sa pagkontra sa sining coronavirus ginbakal naton sa mga kagamitan bala kagamitan para sa aton nga mga frontliners ginbakal naton sa mga face mask, face shields kag iban pa sa farmali nga napunan sang kontrobersiya. Imagine nyo na ba naman ako dakong kautangan ta may nang tani nga nagutang kita sa dako kung nagtupagin sa insakto pero kung wala man magtupa sa insakto kag naglaban pa nga natupa sa pagpangawat masyado kasubo ini. No? Tiyan mo na nga igod gid kita subong banwa, mga kabumbo, kay hindi gid pwede nga isuspend ang pagpatuman sang fuel excise tax. Kag iban pa nga mga taxes. Kay tungod nga amo na niya makatabang sa aton, makabayad kita sa aton nga mga kautangan. Ang gobyerno wala man si may sa sining sa pagsaka sang presyo sang langis kay nga si dalom sang Republic Act 8479 oil deregulation law ang gobyerno ginkuhaan niya sang control way niya sang control sa pricing kag exportation kag importation kag kun ano man nga mga ginahimuda sa mga oil players sa aton nga petroleum products way na daya sa may mahimo ang gobyerno kay may aras ang gin-deregulate na sila pag gusto na sila pag gusto da boy. Hindi na makamando ang gobyerno nga dapat amulan ni ang inyong presyo, hindi na maglapaw. Bangod sa sining aton nga oil deregulation law. Ang si Presidente Rodrigo Duterte nagpa-review sini. Nga abi sa aton nga mga mamalida, review nyo ana ining oil deregulation law. Kaya basi may pila ka mga provisions nga aton abi kuhaon anay, kag iamindaron para nga maka-intra man ang gobyerno kag makaparticipate sa tion nga may arasang mga sige-sige pag-increase sa presyo sang langis. Hindi man basta-basta na lang makapatuman ang mga oil companies kay may ara gobyerno nga nag-intra dira. Kay sa subong banwa way sanggahom ang gobyerno because of the oil deregulation law. Di masyado man ka mga malam aton mga congressman kay mga senador. Ambot kung ano ang ara sila utok sa tong ginadihon ang ining oil deregulation law nga nakapasar ini kag nangin isa ini kakasuguan. Sino ayan ang ginaproteksyonan sang aton nga mga lawmakers, sang aton nga gobyerno?
ang mga pumuluyong Pilipinhon nga majority sa mga pumuluyong Pilipinhon o kung ang minority sa mga manggaran nga mga multinational companies nga amo ni nagakontrolar sang langis, nga amo ni ang nagakontrolar na subong sa presyuhanay sa mga gasolinahan, nga ang naga-suffer karon ng mga katawhan. Amo na dali ang dako nga panamangkutanon, no? So ara na, huy-huy ang abaga naton, hindi pwede nga i-suspend ang fuel excise tax. So buti nga nun, nga sige-sige ini, kag sige-sige man nga magpasaka sa nga presyo sa gatong ang mga oil companies. Di ayudahan lang ang aton nga mga pumuloy sa tag 200 pesos, di okay man lang na. May nagambal galing nga mayo na lang na nga may 200 kaysa way nagid. Mas mayo pero may araman nagasiling nga mas mayo nga way nagid lang kay kung kisa sa panilag sa obserbasyon sang iba naton ng mga kulturan ini mga beneficiaryo sang 4Ps ay do nagatinamad nagilang gani, no kadamo may araya nga nagbaka sila kag ginsunod nila kun ano ang patakaran kun under ka sa 4Ps. Ang iba niya waya ginasugal man na gani ang ginabato nila nga ayudalin sa gobyerno, no imbis nga magkuti to sila og saran kay makapanunumtanom matutuyo nagaukay sang bagungon, nagaukay sang sa madyungan na ato sa tungita, no kag kundi indin pa. Pag-abot sang 4Ps, ginabakal na sang ilimnon, kag magtulo-teleskopyo, kag malipay na kung mahubog. 22 minutos manuwa nakaligid sa Tagnang Alauna, may flash report si Bumbo Carla May Defensor. May isa naman inkwentro sa isang kabarangay na sa Himamaylan. Inkwentro naman sang New People's Army, kag aton nga Philippine Army. Duha ka army nag-inkwentuhanay, New People's Army kag Philippine Army. Yari ang report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombodan. So, may aras ang nagluntad nga encounter sa may barangay Buena Vista, Himamaylan City, Negros Occidental, sinila nga aga Bombodan, no? So, sa tunga inis ang 94th Infantry Battalion, kag sa nga katapos ang Communist NPA terrorist Bombodan sa subong, okon iniging kumpirmar ini no ni Brigadier General Inocencio Pasaporte Bombodan. So, naglawig ang ila sini nga encounter 5 to 7 minutes Bombodan sa subong nagapadayon ang hot pursuit sa katapos ng 94th Infantry Battalion sa barangay Buena Vista, Bombodan. So samtang nagapatrol ini sila sa area, nagalibot ini sa area bangod nga may ari ini sila sa nga information nga nabaton nga may ara sang extortion nga gakatabo sa may barangay Buena Vista, kag nga samtang nagalibot ini sila didto na ini natabo ang ini nga encounter Bombodan. So subang wala pa sang information Bombodan, no kung may ara sang napilasan o kung kung ano ang status ng nagluntad nga encounter Bombodan. Bumbo Carla, ang yes, ako niya nga pagka-intindi sini kung nga ang daw permila ma-encounter kag matiktikan ang movement sa mga NPA, nagapakita ini nga ang mga masa nga sang una nagasuporta sila do nadula ng suporta. Kag amo na ang rason kung nga ang ginatimbrehan sang masa ang aton militar para nga makuan ini sila makantuan, no? Patigayon sa operation. So, yes, naglabot tagin man siguro sa punto subong yang ang magic charm sang NPA do na dula na. Magani Bombodan, no kay tingin nga mga information nga ni Bombodan tigikan man sa pumuluyo kon may aragid Bombodan sa paglibot sang aton sini nga mga militar Bombodan sa area nga nasabik nga lugar Bombodan. Okay, sige. Bombodan, para sa Flash Report, ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Sindo o kun Bumbo Carla May Defensor. 25 minutos ang nakaligad sa Tagnang Alauna, magabalik kita banwa pagkaligad lamang sang pila ka may importante nga mga panumdom. Standby. Bumbo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bumbo. Mga kabombo, nakahibalo
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa 8:32 minutos na kiligad sa tagna nga launa. Balikan nato ng report ni Bombo Dennis Rubica. Ini balita naman parti gyapon sa COVID. May nabilin pa nga mga wala na bakunahan mo. Ano pa ang aton nga probinsya sa Negros Occidental daw hindi pa mapaidalom sa alert level 1. Daw kay daw ka hindi pa sa gyapon sang sang turnout sang vaccination para sa mga senior citizen. May report diri, may interview si Bombo Dennis Rubica sa Attorney Refrando Diaz, kaya taga sa priority karon vaccination para sa mga senior citizen. Daw kag parang magkuha na kita para matapos ang problema kag magbalik na kita sa normal. Yari report Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, no, hindi pa kita gali ako amo ning rason kun nga hindi pa kita nagapanaog sa COVID alert level number 2 bangod nga magamay pa, ha? Way pa kalabot sa 50%. Sa ato sini senior citizen population diri sa Negros Occidental ang nabakunahan no batok sa COVID-19. Bombo Daniel, na kay sa kahapon nga executive order ng Governor Lacson, still nagapabilin kita sa COVID alert level number 2, starting sa buong adlaw until March 31 Bombo Daniel. Kay as sa pinakauli nga data sa probinsya lakon sa Western Visayas Department of Health as of March 2014, Bombo Daniel, sa ila to data diri sa probinsya ng Negros Occidental, may kapin pa lang niya bombodan 128,266 na 128,266 ka mga individual o senior citizens nga edad sa 60 and above ang nagkabaton o ang fully vaccinated pa lang bumudan no sa aton sinikabugusan nga target nga mga 269,602 nga 70% population target sa mga senior citizen diri sa probinsya. Ining 128,266 nagarepresenta rin bumudan sang 47.58% pa lang no sa ato sining target. Ang populated, ang fully vaccinated. No? Kaya naka one dose pa lang mga senior citizen is 134,245 or 49.79% ang naka first dose mo. So, buti nga, pagkagalabot kaya gani 50% mo sa ato sining vaccination. So, bawod sini, mangin prioridad sa aton sining probinsya, ang aton nga provincial health office, ginapakwa na ginapaktivate na aton nga mga BHW sa aton sining mga kabaranggayan
para mag-conduct na sang door-to-door o kon house-to-house nga vaccination sa aton sini nga mga senior citizens na diri iya sa Bugos nga probinsya. Buda kasi naton nakitaan isa sa mga nakitaan nga kung tuman gyapon kanubo sa nga vaccination rate sa mga senior citizens. Bagod ini mga maedad natong matigulang nga mga kauturan bubudan sa mga malagyo nga mga kabaranggayan, malagyo nga mga kapurukan, especially sa mga kabukiran naton, ang problema nila lang pag-travel, kadtos banwa nga magpabakuna. Amo nang number one gid nga nakitaan nga hindrance. So kung sa vlog sa mga senior citizen, kiti mabudlay na sila bumudan maglakat, mag-travel pa, ay pa kon tigula na tapos maginabatsag pangabalatian ti mauluntol na ni sila para magkadtos banwa ka magpabakuna. So muning sabat ikantuan no, i-door to door or house to house nagkaroon mangin vaccination campaign sa aton siya probinsya kay kon once nga malabot na ng herd immunity sa aton sining senior citizen siguro basi makapanaog na kita sa alert level 1 kay hindi pa kita magka panaog sa alert level number 1 bangod kay dako mga populasyon sa aton sining senior citizen ang wala pa mabaksin kon mag everybody happy na kita, magpanaog kita sa alert level 1, magbalik kita sa 0 level. Ikuti ining mga vulnerable population naton makagawa naman delikado para sa ila. Kaya tibasi kung matapikan sila, kag mga resultas na kung unvaccinated sila, basi ibala mas malala ang resulta sa ila. So muna nga wala pa kita makapanaog sa alert level number 1, bangod siling factor nga dako pa sang porsyon sa ato mga senior citizen ang unvaccinated pa. Opo, Daniel. Pamatihan ta, si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Medyo low turnout. That's why nag-meeting kami sa PHO para mag-discuss sa aton approaches, no? How to reach A2 gyapon ang problema ta, no? Especially sa rural areas. How to convince senior citizens na mag-kadto sa mga vaccination centers and mag-receive sang ilang jobs. Wala sila access, no? Budlay sila mag-travel because of their age. So, what we are suggesting, no? I think Bob already said this, nga mga house-to-house gid, no? BHWs will also be requested to assist in terms of generation of the demand for vaccinees, convince and to educate our senior citizens, no, to get vaccinated for their protection. One of the reasons why daw kabudlay ang Negros Occidental magpanaog sa A1 is because of this, no? There is a vulnerable sector which is the senior citizens nga hindi pa considered protected by the DOH. So unless nga manaog ng aton unvaccinated nga mga seniors na percentage, daw madugayan ang Negros sa level 2, no? Hindi kita pa level 1. The reason simply is that once mag-normal na ang tanan activities, mag-ginawa na sila, and of course they will be exposed, no? Unknowingly or knowingly sa iba na nga mga tao nga may mga virus, no? So we hope to come up with more incentives for the senior citizens nga to get vaccinated. One of which is gin-presenta na kay Gob is kung senior citizens ang mag-asawa, no? Biskan ang isa member na bisang no chip, no, pwede nga duwa sila tigaan membership card, no, ang duwa gidya ang mag-asawa gidya. So ang ginapaariglan ko sa PHO is ang master listing, no, sa diriman sa aton nga vaccination program. We want to identify who they are, ano sila kadamo, where they are, no, so that ang aton nga plano ma-perfect nato, no. Without the master list, kabudlay magplano sa approach on how to make an effective campaign sa aton nga mga A2
nga wala ka nabakunahan. So, Mamudan no si Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. So gabay pa no. Mga kwenta niya. Malabot na ng target para at least magnubo-nubo ng level na to, alert level. Kag basta makabalik na kita in due time no sa new normal no. Diri sa probinsya sang Negros Occidental. Basta mga senior citizen mo din, hindi naman papabakuna siya. Total, senior citizen naman ko Dugay-dugay, madula na mo sa kalibutan, basi mo na. Pero dapat nga bumudan kiti kung number one, maedad ka na daan, siyempre ang immunity mo medyo low na. At dapat kaya magpabaksin kay. Kiti hindi naman sila kung mga sila mababaksin, hindi naman sila 24 hours lang all year round sa ilas road balay. May timpo gini makagawa sila mo. Diba sila may expose sila? Delikado para sila mo nang wala gid nila maintindihan. Pati galing sa diguro sa urban area, ito damo mostly guro sa mga senior tayo vaccinated na no. Ang ginatanaw ang ara sa mga rural areas, no? Sa mga kabukiran naton nga mga kabarangayan, nga magkapurukan, sityo nga daw mo ning mabulubudlay sila mag-travel pagkadto sa Banwa no para mapabakuna. So amo ni sabat ang mga vaccinator magkadto sa ila, Bombo Daniel. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica pras pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Okay, salamat gid, Bombo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol, nagdulong sa inyo sa oras 41 minutos na kiligad sa tag ng launa. Ginakulabos na kinabanwasang oras no diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Obda na makitabuas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa Tacna, Launa sa hapon.
man sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sini mga suki sa mga nakatune na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, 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 hello and good afternoon, no? Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita, pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi naman sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, ang aton sa official website www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Kina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa mga kabombo, no, wala labot sa aton sining official website, no, aton sining local website, mga kabombo, ang aton sining 630 kHz, 630 sa lilusoan sa inyo si Dagsa ka mga radyo, mga kabombo, no, ang normal nga radyo nga pwede maliso, kag na-enjoy ninyo, o kung ma-enjoy ninyo, sa inyo si pagpili, sa inyo sininaluyagan. Of course, nagasigabong ang frequency sa DYWB Bombo Radio Bacolod, nga 630 kHz. No, way gid problema, no, kay inyo na iluyag nga ibutang sa 630, no, mga kabombo. So welcome, mula labo sa aton sini nga 630 kHz sa radio dial ninyo sa inyo sini iaabitag sa kamaradyo dira, no. Malabutan sa aton si Paguragwag, hello and good afternoon sa aton sini official website ang www.bomboradio.com. And of course, ang aton si local website, www.bomboradio.com/Bacolod. Iara pagid sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming. Sa aton siniya tagsa ka mga cellphone, no? Na-download na ninyo ang insunis tagsa ka cellphone sa Bombo mobile app. Aber download din na ninyo mga kabombo agod nga kompletos ricados, no? Ang aton siya cellphone anywhere. Bulubit-bit ta. No, hindi kita mabuhi kung wala kita sang cellphone, no? As if our day is in limbo, no? Kung wala kita cellphone kay na anad na kita nga daan nga mahapos ang aton sini nga communication sa aton sini iya nga mga loved ones, mga kabombo, no? Pero naanad pagi kita kay dugay-dugay lang may gina-open kita nga mga social media, no? Nagabasa kita dira sang kinahanglan naton nga mga research, etc., etc. So, our cell phone is always with us, no? Aragin sa aton siya kamot, sa aton bulsa, sa aton siya bag. So, better i-well-equipped ini, mga kabombo, no? Better nga naka-download dira, mga kabombo, no? Ang aton siya Bombo mobile app, no? Ara na-download na. Sa mga wala pa naka-download, download din na ninyo. A good mga kabombo nga well-equipped, kag makabati ka mo sa aton siya nga crystal clear nga live audio streaming, no, sang Bombo Radio Bacolod. Syempre pa mga kabombo ara man dira, no, ang aton siniya nga Facebook live, no, sa mga naka monitor na sa aton si Facebook live. Hello and good afternoon, no, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. Kaway-kaway, no, sa aton si mga Facebook watchers dira. Hello and good afternoon. Ara na kamo dira. Ati ara na gid man sila yaho sa aton siniya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Hello and good afternoon. O sa inyo dira tanan-tanan nga nagalantaw, no, sa aton sini mga dear listeners, ara dira mga kabombo, no. Kag subuman sa aton siniya nga mga nagalantaw man sa aton si YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? By the way, before kita magpalawod, ari anay ho si Bombo Franz Andrew Burgos live and direct dira sa may monasteryo, no? Diri sa may Mandalagan, Bacolod City. Ara sa aton sini nga nga linya si Bombo Franz Andrew Burgos. Bombo Franz Andrew, go ahead. Bombo Jazz, no, live kita diri subong sa may sa Talan Lacson, which is Bombo Jazz, subong diri sa may Sadrica Monasteryo, o kung na muna di ang Carmelite Monastery, Bomboland, sa nasa kupagid mismo sa Barangay Mandalagan. Diri subong Bombo Jazz ang padulungan, no, sa ato ning
ginabantayan man subong especially ang standard bearer sang Aksyon Demokratiko nga si Mayor Isko Moreno Bombo Jazz nga diri siya magkapadulo kapag palapit diri sa Carmelite Monastery. So Bombo Jazz ang sitwasyon naton subong ari kita diri sa may guwa lang gid no sa tabok mismo sa nasilini nga monastery kay because nga ang mga media personnel so ginbawalan lang gid no. Kaya nagtingguan man kita do Bombo Jazz nga makapalapit dito ka makasulod pero may mga may mga protocols ginaayo sila Bombo Jazz especially sa mga media personnel kaya hindi lang kita na makasulod no. Because nga may mga pagabuhato but sila Bombo Jazz nga personal be no ni Mayor Isko Moreno Dumagoso Bombo Jazz especially sa diri sa Carmelite Monastery Bombo Jazz. But as of now ang situation diri subong naging matawhay kag balinong Bombo Jazz no. Bidaw nga sa halin sa norte kay sa ato nga pagsunod sa iya ning ruta diri sa Negros Occidental Bombo Jazz padulong diri sa syudad sa Bacolod dili siya sa Victorias nagpatikayon sang lunch bala no kung nanyaga siya dito sa may sa Victorias and then padulong diri siya subong Bombo Jazz sa syudad sa Bacolod especially diri sa Carmelite Monastery no. So ang aton diri nga paggalili sa iya ang situation diri sa tubang sa nasiling nga monasteryo kon simbahan nangin matawhay man Bombo Jazz but ang iyan nga mga supporters do ay kita diri may nakita gid nga unlike sa iban nga mga gid no nga do kadamo gid Bombo Jazz but subong ti do kahagan-hagan lang gid ang numbers sa mga nagaupod when comes sa pagpadulong diri ni Mayor Isko Moreno Dumagoso Bombo Jazz. Aha. Yes Bombo Jazz but rin ginabantayan no kay subong padulong na di siya. Di pa na din nato masilinggit Bombo Jazz kung ara na siya sa sulod sa monasteryo. Because nga hindi kita dito makasulod hanggang hasta lagi kita diri sa Mahaya entrance no. Very strict subong ang ila diri nga pagpatuman sa mga regulations diri Bombo Jazz especially sa pagabot ni Mayor Isko Moreno Dumagoso no. Kay ang Carmelite Monastery doon lang gidanay no. So especially pagabot rin nato lang guard do sugata gid sa aton nga hindi kita anay makasulod no kay may mga ginahayo lang gid man sila. We're not sure kung asa sa no diri si Mayor Isko no kung pila diri siya ka oras maga-stay o kung siguro Bombo Jazz may pila naman sa kasimbahan nga naging palapitan no before diri magbalik sa syudad sa Bacolod. But as of this now way pa ni naton mahambalaan Bombo Jazz kay ang ruta dahil subog sa yaning pagpadulong diri sa Negros siguro diri ang last stop ya sa syudad sa Bacolod subong adlaw and then maybe tomorrow basi sa may store naman nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental Bombo Jazz. Aha, siguro kay ti bilang isa ka Kristiyano may pila ka mga spiritual activities na siya sa Carmelite Monastery, Bombo Andrew. Oo. Base Bombo Jazz no kay syempre kada isa sa bilang mga Pilipino may mga panata bala sa silini nga mga simbahan sa patron sa amuling nga simbahan no. So si Mayor Isko siguro Bombo Jazz may mga pagpati man kag iyabi nga do panata man no para sa iyaning pagpadalagan man bilang presidente diri sa pungsod Pilipinas Bombo Jazz. Yes Bombo Jazz kag live diri sa dalan na o sa barangay Mandalagan dinis Bombo France Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo France Andrew Burgos. Sa aton sila nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki no nga ara na dira karon ay nga naga-enjoy nagalantaw na sa aton si Facebook Live, YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ara na gid sila no. Sa aton sila nga mga dear listeners sa aton si Masuki no ara na kamo dira. Kaway-kaway no sa aton sila iyang sugod sa aton sila nga palatuntunan kahapon lamang. Sa Facebook Live at the same time no sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon no. Kag sa tanan nga nagalantaw labi na gid sa aton si Masuki from all over the world. Hello and good afternoon. Subong nga adlaw mga kabombo, Miyerkules petsa 16 na kita no sa bulan sang Marso 2022 kag ang aton sila iyang
nga palatuntunan sa gihapon, no? Ari kita to entertain you, no? To unwind sa aton sining nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sa tanan dira nga naglantaw na. Mag-ulo unwind, relax, take it easy, stay put mga kabombo, no? Kay sa sulod sang malapit isa or masobra isa ka oras, mga kabombo, no? Ulo unwind kita diri kay agod nga ma-relax ang aton siniiyang lawas, makapasungaw-sungaw kita sa makadali, no? Diversion nga ginatawag. I-divert ang aton sini panghuna-huna kag subo man aton sini nga pag-focus bala inunta naman kay dugay-dugay ti ma-proceed naman ka sa dason naman iya nga mga hilikoton naton, mga responsibilidad naton sa sining adlaw sang Miyerkules, mga kabombo, no? So Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakalipas, 1 minuto ang nakalipas sa takna nga alas 2, mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, mayara naman kita syempre nga mga kasaysay nga paambit diri sa inyo ang akon sining nga pagpangagda sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ang inyo sining nga mga kasaysayan nga makuhaan ginaton sa leksyon kag inspirasyon, no? Ang iban ga huya-huya pa, ang iban naga alang-alang pa. Please don't, no? Kay adlaw-adlaw nga tanan is precious, no? Wala kita kabalo, no? Kung studyin kita, no? Only God knows because He owns our precious lives. So, samtang ari kita diri mangin mapinuslanon kita, no? Sa tanan nga bagay. Labi na gid sa aton siniiya mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga nagliligad, no? Try to write it down. Try to unearth sa mga nagliligan ninyo, agud nga makuha naton sang leksyon kag inspirasyon, agud nga mabasahan ko diri, maka-entertain kita sa aton sining mga pinalangga nga mga kabombo, nga samtang amo ni oras, nagpulupungko ginaay sila, no? Ulo unwind together with our program, The Lighter Side of the Program of DYWB Bombo Radio Bacolod. Lighter side, when we say lighter side, daw lain iya bali, you know, from early in the morning nga mga public affairs program sang aton sining estasyon DYWB Bombo Radio Bacolod, diri ati lain nga format, and that is we're talking here about our lives, the stories of our life, bits and pieces of my life at the same time, no, gina-share ko sa inyo mga kabombo. So padala na kamo agud nga mapusla naton ang aton sining nga mga naagyan, no? Ang mga naagyan naton nga ti apisar sa mga pagtilaw, no? May ara kita mga naagyan nga ti bangod sa aton si kahuyang bilang tawo na kung sa ano pa literal balaya nga nadagpa, nadasma kita, pero sa tunto lang inaiya amo ina ang chapter sa aton si kabuhi kung sa rin nangin palpak kita sa aton sa rin desisyon, no? Nangin desisyon naton na example sa patagsang paghigugma, no? Kita tanan makarelate gid ako kamo dira, no? I'm sure sa mga nagaedad na subong sang 50, kaangay ko abi mga 50 tahon, 60 tahon, ti damo na. Mga 40 tahon pwede naman, no? Damo na nga mga eksperyensya naton sa kabuhi ang aton sinaagyan. Kalakip na dira ang sa patagsang paghigugma, no? Bangod kay ti fragile kita katama, no? Kang aton siniiya nga feelings siya and emotions siya so very weak, no? Especially kung ang imo siniiya nga weakness ara gid sa ginatawag nga balatsagon, no? So kung aton sini nga balik doon sa liwat ang aton sini mga kahapon lamang nga may ara kita sa mga nagkalanabo sa aton si kabuhi kung sa din naghibi kita bangod sa ginatawag gugma. We were hurt because of love. We were broken-hearted because of love, no? Kadamo sa mga pwede naton dira nga matipon kag himuon naton nga istorya ina, no? Ang aton siniiya nga mga nagliligad, mga kahapon lamang agud nga paambit naton diri makuhaan sa leksyon kag inspirasyon sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Inaayaw when it comes to love,
Damo pagid, no? Tanan nga tupiko under the sun nga nagkalanabo sa aton sila kabuhi, no? Aber ipaambit ina, mga kabombo, no? Hindi na maghuya-huya. Kung nahuya gid man kamo ti hindi nyo pag ianunda ang inyo siningangalan. You can use aliases, you can use ang inyo bala nga mga mga code names, why gid ya problema, no? You can use different addresses and names, mga kabombo, pero ang importante lang diraya, amo gid ang nag-agya ninyo nga mga kasaysayan ninyo, amo gid na dapat ang aton siniiya nga iga paambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Why gid problema kung ikaw mag-usar sang alias, no? So be it. Kang ipadala diri, no? Ang aton sini nga email address bukas in small letters, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo, no? Abi padala na, may premyo man kita o kun wala, may cash man nga ginhatag sa inyo kun wala. Ang importante mapaambit nato, no? Time is running out. Wala tagabalo kung saan o kita diri kwaon san Dios ahay kanugon man to, no nga ibutang ta lang to itaguon kag ibutang sa baul, no? Ilubong sa baul naton mga kabombo, no? Nga aton siniiha nga mga nagliligad kanugon kay kun aton na diriya nga ipaambit makuhaan pa sang leksyon kag inspirasyon, no, sa aton si mga pinalangga sa kabuhi sa aton si mga pinalangga nga mga kabombo, mga tagpalamati, mga kabombo, no? So ipadala i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Kaga pwede man sa aton sini nga Facebook page, sa aton sini iya nga Facebook page, pwede da ninyo ipadala through sa private message, no? Kag pwede man sa inbox ipadala nyo dira, no? Pwede man sulat, no, sa yellow pad. Kaangay kahapon, no? Ba nag-enjoy kita for 2 days, nalabutan 3 days kay wala to na dayon sang tunga-tunga, no? Pagka the following day pa do, like for example kahapon. Ang True to Life Stories ni Manang Annie. Si Ma'am Annie is 60 years old and she's now residing here in Bacolod City. But originally, ang iya siniiyang roots dito sa may syudad, sang Bago, no? Mommy Annie, Mom Annelie, good afternoon gid sa imo, no? Kasi imo si mga pinalangga nga mga pamilya dira, sa imo siniiya nga kaugalingon naman nga pamilya, no? So kay Ma'am Annie, good afternoon sa imo Ma'am Annie. Kamusta lang dira? And thank you so much sa imo siniiya nga ginpadala diri nga kasaysayan, no? Kaya ano pang ginahulat nyo, padala na kamo para nga masabura naton. Pwede kamo da ka request, no? Sa nga inyo siniiya nga mga gusto i-request nga ambahanon. Why not, mga kabombo, no? Kung kung hindi pwede din ma-play kay basi magka-issue kita sa copyright sa Facebook, why gidya problema? Si Miss Jessa lang magakulukanta sa inyo. Gusto nyo man na? O, sige. Kag kung gusto ninyo ang mga beautiful songs naton sa produkto sa Bombo Music Festival, pwede nyo gid na nga ipaambit diri or i-request diri bilang inyo sa background, sa inyo sa True to Life Stories. Okay na kita dira mga kabombo? Okay na? No, sige. I'll just wait for your true stories, okay? So white sa yellow pad man o kung pinaagi man abi sa aton sila nga email address o kung sa aton sila Facebook Messenger, why not? Pwede gid. And since we're talking about beautiful songs, mga kabombo, iyari naman ang aton si pabati sa inyo. Ang aton sila ginapabugal nga produkto sang Bombo Music Festival 2016. And in fact, amo ini ang second runner-up, mga kabombo, no? Or when we say second runner-up, kung sa place, ni kung pwede natin mahambal nga first place, second place, or third place, mga kabombo, no? Ang grand champion, first runner-up, second runner-up, mga kabombo. So second runner-up ini, ang ambahanon nga duha.
I have two hands. Duha, mga kabombo, no? Duha, or sa English kapulong, two. Gin-compose, of course, ang atong sige pabugalged nga local composer. Kag hindi naman siya pwede nga siling ang prominence ni ara lang sa lokal, dili lang sa aton, kundi national and around the world na, no? Bangon sa iya iyang abilidad sa pag-compose ng mga beautiful original songs, no? In fact, damo na ni siya ginpaambit, no, nga mga komposisyon niya nga diri sa aton si Bombo Music Festival, mga kabombo. Kag out of that, so many compositions, no, ang nagpangibabaw amo ini. Ang isa, ang abahanon nga 2, kag may ara pagid siya nga no batteries required. Adungan nimo sa 2016, duha niyang iya siniya nga composition nga nakasulod sa top 12, no? Ang No Batteries Required kag ang 2, mga kabombo. And of course, ang pinaka-latest sa mo ini ang Someday When I Am King. I'm talking about the composer nga ginapabugal tagid, Sir Ed Miraflor Jr., no? Si Sir Edgardo Miraflor Jr. kag ang maga-interpret sini mga kabombo sa aton sini nga ang bahanon nga 2, of course, duha man no? Duet by Charles Kevin Tan and Alexis Perales, mga kabombo, no? Yari ang aton sini nga paambit sa inyo mga kabombo sang aton sini iya ginapabugal. Produkto sang Bombo Music Festival 2016, second runner-up ang bahanon 2. Someone to hug. What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blue. Who am I? Now there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of this dreams when there's no one to share? What good is this life when there's no one who cares? Tell me why ain't got no rhythm, just blue. Who am I? Now there's no us minus you. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is
Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo, no? Sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, I know nag-enjoy gid ka mo, no? Sa aton siniyang pambukas nga mahanon. Ginapabugal tagid ni kay produkto ini sang Bombo Music Festival, mga kabombo. Mga kabombo, no? Aton nga Bombo Music Festival kung sa diin ang aton siniyang nga mga ginapabugal nga mga ambahanon ari na di sa playlist nato, no? Diri sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang kay pwede kita diri mga kabombo ya makapabati, makapatukar sa mga matahom nga mga ambahanon. No, sa aton si mga dear listeners, sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga. Nga mga tagpalamati sa aton si Masuki nga ara na dayaho, no? Ang ambahanon 2, ginapabugal to sa nasiling ko ng second runner-up ato sa Bombo Music Festival 2016. Kag diri pa sa aton sa mga syudad sa Bacolod, isa ka Bacolenyo, kag mga Negrense, maning iya sining interpreter, no? Ang Bacolenyong composer, taga Bacolod, gid, kasi Sir Ed Miraflor Jr. Kag interpreter, taga diri man sa Negros Occidental sa Charles Kevin Tan and Alexis Perales, mga kabombo, no? Namian ko sang parte bala nga, girl, you're my missing piece, our hearts in perfect beat, come back and make me complete. Tahom, no? Ahay, gabeg siya, kapalihog balik ka na, no? Come back, come back, come back to me. Come back, make my life complete. Wow. Para gid ato sa aton si Masuki, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, no? Sa aton sila nga mga naglantaw sa Facebook Live, mga kabombo. Ara na sila ho sa aton si Facebook Live. Si Carl Alfred Sola Hamandre, no? Good afternoon sa imos Carl Alfred Sola Hamandre. Sila nga, Miss Just greet ko lang ang akon nga lola. My ever dearest lola, no? Nga si Evelyn Sola. Dira sa mga syudad sang La Carlota. Lola Evelyn Sola. Good afternoon sa imo lola. No, may hapon na dira sa imo laa, no? Kag ari din siya Miss Just sa amon subong. Kag nanamian gid siya mabatian nga ginatamyaw mo siya, Miss Jazz, no? Ginasulit-sulit ang ngalan niya. Katahom gid man sa ngalan ni Lola Evelyn Sola sang syudad sang La Carlota. Boga rhyme pa ba? Lola Evelyn, salamat gid ha. No, sa imo siniya nga apamati always. Si Mommy Annalie. Mommy Annalie, salamat gid, no? Lain naman to yung klase sang sang kasaysayan na nabatian naton kay Mommy Annalie kahapon, no? For 2 days. Chapter 1 and Chapter 2, mga kabombo, no? Kay kung sa diin ang yasin iyang eksperyensya bilang tagbantay, watcher, sang ginhiwat sa to damo gid nga mga nga mga eleksyon nga na-witness ni Mommy Annalie before that sa yasin nga nanay man, no? Nga si Nanay Lolita, mga kabombo. Siling ni Ma'am Annalie ho, good PMS Jazz, ari kami diri galantaw sa imo gahilay-hilay samtang nga nagalantaw sa imo sa Facebook Live. Salamat gid. Si Ma'am Sally Auke de Sousa, good PMS Just watching from my office as always, no? Samtang ara sa office yan nagalantaw kag nagapamati sa aton siniiya nga programa. Be safe everyone, no? Keep safe. Salamat gid Sally. Kag subuman sa aton siniiya nga mga nagapadala sang ila sini nga mga mensahe ho no? Wow, we have a watcher and listener from Brazil. Hello sa imo Remor, no? Si Remor, no? Nagalantaw siya. Adra siya yung mga kabombo sa may Brazil. Which part, no? Diin nga parte sang Brazil ikaw, Remor Conserman. Kanami, no? From Brazil, no? Pila ka adlaw si Remor ni. Tawgan ko ni kay ano ni siya? Mabombo International Correspondent, no?
kung may mga dalalagkuan dira nga mga hitabo sa Brazil, why not, no? Remor, be ready. And pwede man nga ikaw dira Remor, no? Mapadala ka man sa imo sa kasaysayan bilang OFW, kung ara ka na dira naga-estal, I'm sure, no, manamian ginang aton si mga pinalangga nga matag Palamati to hear your life story. Why not, no? Remor Conserman, watching from Brazil. Julie Shason Bihar, good afternoon sa imo, Julie. No, sa aton sa mga dear listeners, good afternoon sa imo. Sa kay Julie, kag subo man si Isa Hako Salim Kalyao. No, good afternoon, tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod. Ari naman kami, naglantaw sa Facebook Live ka nagapamati sa radyo at the same time. Grabe, no? Gapamati sila sa radyo, kag ang ila dalunggan, focus, kag nagalantaw man sa Facebook Live, ang ila naman nga mata mo naka-focus. Grabe, no? Amo na iya kaya fully digitalized na ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Si Jason Tormis, good afternoon sa imo, Jason. Subo man si Jericho Baclor Gilaran. Miss Just pakigreet naman mga taga Marayo dira sa Negros. Maayo lang nga pagpamati. Sige, salamat gid. Zenny Leonyohan Ebal, good afternoon, Miss Jazz. Pakigreet si tatay ko, Tatay Silvertre. I think Silvestre ni, no? Tatay Silvertre Lanyuhan, pero may ginagapamati sa imo program, no? Carl Arfed Solahamandre, si Lola Kumes Jazz, at sige, tapos na. Carlito Paguntalan, hello, good afternoon. Sa amon siniiya nga upo dira sa si Cap Ramon sa Silay. Okay, abi ko anay, sa Barangay Kapitan Ramon gali sang Silay City, no? Carlito Paguntalan, good afternoon gid dira sa may Barangay Kapitan Ramon, Silay City. Si Ana Sinoro, good afternoon sa imo, Ma'am Ana. Si Ma'am Ana Sinoro may hapon lang gid sa imo, no? Kag iban pagidiri nga mga nagpadala sa ila si mga mensahe, dugay-dugay aton na pagabasahon ina mga kabombo. Samtang sa YouTube channel naton ara man dugay-dugay aton man ina nga pagabasahon sa pagpanguna ni Susan Salas. Always listening and watching to your program. Susan, si Ma'am Susie, no? Susan Salas, good afternoon. Kag iban pagid si Ma'am Juvie Sargent, hello and good afternoon, still at work while watching with you sa programa nimo, no? But your program is always with us. Wow. Working, but your program is always with us from Ma'am Juvie Sargent sa New Zealand. Abigail Marinas, good afternoon. Ivan Cerveza, Anisita Gamboa, good afternoon. Dira sa Central Hawaiian, si Isabel Cantila, good afternoon man. Kag si Anselma Montoya, si Mami Cel, Nanay Cel Ornopia Delphine, si Ma'am Anselma Montoya, dira sa may Khartoum, Sudan. Kag si Nanay Lita, no? Si Nanay Lita dira sa may Bago City. Good afternoon. This is your friend Janice. Nanay Lita, ang anak mo ni nga si Janice. Panuwagin sa akon Janice, hindi siya sa Jazz ya. Hindi na sayo si Jazz, si Janice na saya. Ate, sige. Kaiban pag ginaton nga mga nagapadala sa ila si mga mensahe diri. Dugay-dugay. Aton nga pagabasahon. Kag pagabuya ako na isang pila ka mga panumduma ka bombo, no? Magabalik kita upod na sa inyo si makasaysayan sa aton sini kahapon lamang today in history at the same time pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ngano man nga ti, ngano man nga di, ngano man nga di, kaparan nako. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang mga kabombo. Katahom, no? Bisa na aton sini nga mga background, no? Aton sini nga soundtrack. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Tanan produkto sang Bombo Music Festival, instrumental version. Mga kabombo, no? Tigi na pabugal tagid na ihabangod kay sa ka mga tahom gid man, agreement kamo, no? Samtang nagadugay, I'm sure nagaka LSS man kamo sa sininga bahano, no? Ining ngano ang aton sining grand champion during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019 edition. By the way, may ara kita sa importante nga panawagan. Supposedly, ma-interview ako ni sa iya. O galing kay daw na alang-alang siya kay siling niya. Kasi manwa ko ni nga nagpadala sa mensahe dira sa may syudad sang Bago, no? Ini siya amo si Riza Javier. Nakita na mo lang kami ni mga kabombo sang nagpa-vaccine kami. Nakita na kami sa isa ka higad, sa isa ka espesyal nga higad. Kay ang inang espesyal nga higad sa thorough check-up bala, di bala may mga dapat agyan ka nga check-up. Di kami ni Riza, nagkilalahay kami, ginpangilala ko gina siya
Kay nagtaas baya ang amo siya BP. Di ba ako magtaas BP mo, papahuwayon ka anay. Tigibutang kami to sa kilid, kaging papahuway. Para lang gina makuha ang akong siniiya nga kuba-kuba sa dughan. Kay abalaan mo daw, ginakulbaan kita magpa-inject, no? Mga kabompo that time, mapa-vaccine. Tigin istorya ko ni siya, no? Parehas kami case nga nagtaas ang amo sini nga blood pressure, no? Ninagulo istoryahan na kami sini. Hasta na lang nagkilalahay, gin siya to nagpicture sa akon during my vaccination. Sa kay Riza Javier, good afternoon, no? One time, nakabaton ako sa iya si mensahe, kang mayara siya sang panawagan. Tisiling ko i-interviewon ko ikaw, ya Miss Jazz, galing kay Ari na ko di, sa luwasang pungsod. Bahaw ka namin, malang baya sang akon siniya nga, ano ay ho, nga kasimanwa, Ma'am Riza Javier, ara siya subong niya, Miss Jazz, pasensya, nang gid-ari ko sa Muscat, no? Sa bahin sang Sultanate of Oman. Tisiling ko may ara nakabigali connection dira sa may Sultanate of Oman sa Muscat, no? Pinaagi sa aton sini nga OFW dira karon sa kay Riza Javier nga kasimanwa ko dira sa may Bagos City, no? Asa subong ti ang friendship namon. Sili nga Miss Jazz, pag mensahe niya na dumduman mo ko ato bilang pag-vaccinate nato. Ni kubaway gid ko away gid ko nalipat. Kay ti kita to ang ginpain sa kilid kay ang BP talaga talbo. Nagulo istoryahan na kami to dugay-dugay anay nagnubo man namon BP Di kundi na bakunahan kami, no? Si aton sinuutod nga subong sa Muscat. Muscat is the capital of the Sultanate of Oman. Kagang Oman, Sultanate of Oman, ara na dira isa ini ka pungsod nga na-situate, no? Sa southeastern coast sang Arabian Peninsula, mga kabombo, no? Isa ka pungsod dira sa may Western Asia. Diri man sa rehiyon sang Asia, pero sa Western Asia, mga kabombo. Ti ara dang utod ta. May panawagan sila nga pamilya. Siling na ni Riza Javier, Miss Just pwede mo lang mapanawagan kay ang mga utod ko to na huya man magpa-interview. Ang ila sila panawagan, ang ila sila nga tiyo nga dugay na, no? For 21 years wala Manila nakitaan, no? Ang ila sila nga tiyo amo si Felix Berto Javier alias Boy, no? Ining si Felix Berto Javier alias Boy, ara na siya sa may banwa sang Escalante, mga kabombo, no? Dire sa may probinsya sa Negros Occidental. Sunod pa kay Riza, siling niya, Miss Just, ginhalughog na namon ang Escalante. Pangita siya namon, wala gid siya namon makita for 21 years, no? Kung sino man ang nakakilala, nakakita, no? Kag maihibalo, kundi subong si Felix Berto Javier, si alias Boy Javier, mga kabombo, no? Palihog lang contact in case sa mga nakakilala kag nakahibalo parte sang sining ilan siniiya nga himata ni Riza Javier sang Bagos City, o pwede ka mo ka-contact sa 0918-2350876. Again, 0918-2350876, no? Sa kay Riza Javier, pwede ka mo ka-contact sa iya si pamilya. No? Sa kung sino man nakakita sa kay Felix Berto Boy Javier, mga kabombo, 21 years. Di na ayhan siya siniman, no? Gusto ko na ibaloon kung bala, ano ni siya, diin siya na nagkadto, dira lang bala sa Escalante, or basi bala may gingkadtuan man, no? Nga iban, mga kabombo, no? So, aton ni siling ni Riza, Miss Just, pasimpalad na ni namon. Kaya nabatian namon kung ano ang kapoderoso ang Bombo Radyo, kay damo naman nga magpamilya, ang nakilit anay, pinaagi dira, no? Kabay pa, no? Sa liwat, kinapanawagan naton sa kung sino man ang nakakita. Nakahibalo, kundi inasubong, 21 anyos na, wala ta kabalo, pero hindi lamang kita mabatian diri sa aton sa Negros. Mabatian kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. So kung sino man ang nakakilala, nakahibalo, kundi inasubong si Felix Berto Javier alias Boy, palihog lang contact, no? Sa cell number 0918-2350876. Again, 0918-2350876. Sa aton siniya kasi manwa, dira sa may
Muscat, no, sa Sultanate of Oman. Good afternoon lang gid sa imo, Riz, no? Antes mga santalan, ari aneng aton si kahapon lamang today in history. Daw na-miss ko ang aton sini nga today in history. Bangod kay ang aton si basahon nga kasaysayan, hindi na nobela. Malululipot mga kabombo, no? Ginatagaan ta nga sang panahon ang aton sini iya nga mga kasaysayan nga medyo lagba, no? Labi na gid ginasulat sa yellow pad, why gid problema, no? Balik kita sa aton sini kahapon lamang today in history. May ara kita sang Philippine history, ag subuman world history, mga kabombo. Quick lang gid aton nga panumbalikan, no? Isa ka pinanid sa maragta sa aton si pungsod Pilipinas, which is very important, mga kabombo, no? Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw, no? Kadto kita sa Philippine history. Kaangay nga petsa subong nga adlaw, Marso 16, sa tuig 1521. Mga 501 years ago, mga kabombo. In fact, naasang nagliga na tuig, 2021, mga kabombo, no? Naghiwat ang bugos nga ilabinagid ang Roman Catholic Churches sa aton sining 500 years of Christianity sa pag-abot sang Kristyanismo dili sa aton sini iya nga pungsod, no? So subong yati a year after 501 years ago na, that was March 16 of the same date today, no, 1521, mga 501 katuig na nakaligad sa ang Portuguese, no? Dumduman nyo ang ini nga petsa, no, sa aton sini nga history books sa Philippine history naton. Ang Portuguese explorer ara sa aton si Facebook Live, may ara kita dira sa pila ka mga mga memorabilias, no, to to support our today in history, no? Ining Portuguese explorer na si Ferdinand Magellan o kung si Fernando de Magallanes ang nakasiplat, no? Kay ti explorer ni siya mo, aga-tour ni siya, nagapanglugayawon ini siya ti sa amo to nga mga panahon. Damo pa to nga wala na kitaan kag na pangalanan nga mga isla ati si Ferdinand Magellan o kon Fernando de Magallanes ti naga-tour ini sila upod sa iya sini iya nga mga kaupdanan man. Nakasiplat ini siya this day March 16 of that year 1521. Nakasiplat ka nakakita siya for the very first time, no, sang isa ka lugar diri sa Pilipinas na sang ulihi ginangadlan Pilipinas. Amo na ning nakitaan niya nga lugar ho, amo na ni subong ang eastern coast sang Samar, no? Ining si Magellan kag iya sini expedition troop sadtong naghalin sila sa islands sang Canoyas o kon Landrones nga sa karon ginatawag na nga Marianas Islands, no? Halin sila sa Marianas Islands, mga kabombo, nagpadulong sa Moluccas, tub-tub nga nakakita sila, nakasiplat sila sang isla sang Zamal. O kung gitawag sadto sang Spanish navigator man nga si Miguel Lopez de Legazpi nga Sibabaw, no? Ang isla sang Sibabaw. Sang ulihi, ang ini nga isla nga nakitaan kag nadiskubrihan ni Magellan kay sini iya nga expedition troops ang gitawag na mga kabombo nga Samar Island, no? Sa isla sang Visayas kag sa ang Samar subong, mga kabombo, no? Ginakabig na bilang third largest island in the Philippines. Kag amuman karon ang seventh most populous island in our country, Philippines. Kaya makon mo na, no? That was 501 sang una nga nasiplatan nakitaan nga maisla diri sa aton man sini iya nga archipelago, mga kabombo, kag amo ini ang Samar, no? Nga nakitaan sa Portuguese explorer nga si Magellan, no? Fernando de Magallanes. That was 501 years ago. Kadto kita naman niya mga kabombo sa aton sini nga world history, no? Sa aton sini world history, very for your information, mga kabombo, no? Sa kaangay man nga petsa subong adlaw, March 16 man, sa tuig 1836, no?
1836 mga kabombo. Di, kung isipon ta pabalik mga 186 ka tuig na nakaligad, Sang ining English nga inventor nga si Andrew Smith Haliday, no? Andrew Smith Haliday nga makita nato niya sini nga nawong itsura ara sa aton sa Facebook Live mga kabombo, no? Natawo si Andrew Smith Haliday sa London, England dito sa may United Kingdom, no? Si Haliday amo ang nag-imbento. Sino ining si Andrew Smith Haliday? Tandaan ta mga bagong henerasyon. For your information, no, para gini sa aton si mga panibag-o nga mga henerasyon, no, sa aton si nga mga millennials, no. Si Andrew Smith Haliday, amo ini siya ang nag-imbento sang pinakauna nga practical cable car sa bugos nga kalibutan. Ti sa subong ya moderno ng panahon pero ang cable car siya ara pagid. It's still existing, mga kabombo, no? Especially kung naga-travel ka bala, naga-tour ka sa mga matahom nga mga lugar, no? Sa mga kabukiran, kag sa mga daw hindi bala pwede nga, hindi passable bala, sa babaw ka lang sakay ka sa cable car to appreciate the beauty, no, around. So, pasalamat kita kay ang nag-imbento sini, amo ining si English inventor, no? Taga London, England, sa United Kingdom nga si Andrew Smith Haliday, no? Si Haliday amo nag-imbento sa pinakauna nga practical cable car sa bugos sa kalibutan. Kag si Andrew Smith Haliday amo ang amay-amay sa San Francisco Cable Car System. Dito naman siya sa California, United States of America. Kay dito naman siya nagkadto kag nag-ano sa iya sini iya nga nga imbento. Dito naman siya himo sa iya sini iya nga klase sa mga salakyan, no? Dito sa San Francisco, ini nga Francisco Cable Car System dito sa may California. Amo niyang rason kung nga ang si Andrew Smith Haliday ang kagintawag bilang amay-amay, no? Bilang father of cable car, mga kabombo. At least, no, sa quick nga panahon, at least, no, nakaibalo ka mo, sino ang tatay-tatay, sino nag-imbento sang cable car? Amo ini siya mga kabombo, ang natawo, nabunag, no, dito sa may London, England, mga kabombo, isa ka English inventor, si Andrew Smith Haliday. Nga amogid, ang tag-imbento sang cable cars. By the way, good afternoon na dira sa kay Gemma Jaime, no? Nagalantaw gid ka pamati sa aton programa kahapon lamang, no? Sa kay Gemma Jaime, good afternoon. Si Erlinda Alag, good afternoon sa imo Erlinda Alag. Watching right now, Miss Jazz, sa imo, thank you gid, no? Sa imo Erlinda Alag, no? Sa ibang pagidiri nga resell sa aton sining nga programa kahapon lamang via our Facebook Live. Subuman sa aton sini iya nga YouTube channel, sa aton si Masuki, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, ara naman sila, no? Sa aton sini nga YouTube channel. Good afternoon. Nanay Sel Onopia Delphine, halong ka lang dira, ha? Ang aton sini isaman sa mga international correspondents ng Bombo dira sa may Khartoum, Sudan. Nasa subong yati, kung may giyara dito sa may Ukraine, ginalusob sang Russia, sila mismo dugay na nadaya. No, dira sa may Sudan, ang pag-ilinaway, no, sa mga pumuluyo dira. Amo man na ang ginatutukan from time to time, sunod pa kay Ma'am Sel Ornopia Delphine, nga taga Bago City. Miss Justy, ari man lang kamiyak. Pasalamat ko sa akong mga amo kay mga mabuot. No, si Nanay Sel, nagka-COVID na ni, naayo, nakapa-eskwela sa iya bata, o, na padalaan ang iya sa pinalanggang nanay nga si Nanay Lita, no?
ang iya sini nga pinalangga nga bana bilang isa ka OFW hasta subong, no? Bisan si Nanay Sel ang may edad na ara sa gihapon. Baskog pa Nanay Sel o magpakabakod Nanay Sel na sa aton sini nga mga overseas Filipino workers. Salute. Pero ang aton sini nga bit dapat ang aton si pagpangamuyo, no? For our safety, for your safety. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Dito na kita sa pinaka-menu. The main menu sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Aton sini nga sulat sa sini nga hapon, ginpadala ini sang isa ka bana kag isa man ka amay mga kabombo, no? Ining aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Junior. O siling niya, ang hayo niya, tawagan lang ko Miss Jessa si Juni, 49 anyos sang banwa sang Binalbagan. Mga kabombo, yani na ang aton sininga sulat sa sininga hapon. Iyagin suguran pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz, nagsamantag palamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan naman ako sa kay Juni, nagapag-idaron karon sang 49 anyos sang banwa sang Binalbagan. Nagsulat kita ko Miss Jazz bangod kay sa tagsa nga may babatian ako nga kasaysayan dira sa imo palatuntunan kahapon lamang, daw ginatulod man ako Miss Jazz, nga magsulat man, ka magpadala sa akon sininga kasaysayan, bangod kay pareho man sa imo sininga mga letter senders, ako man ang mayara man sa istorya, kag ang akon siniya nga eksperyensya man sa kabuhi, bilang isa ka amay, kag bilang isa ka bana. Medyo problemado gid ako ya Miss Jazz, kag masiling ko nga, sa edad ko karon nga 49 anyos, mambal ko nga ti, masami ako nagaugtas. Balaan mo, Miss Jess, gagmay pang amon sa mga kabataan. May asawa ako, tawagon ta lamang siya sa kay Maya, kag tatlong amon sa mga kabataan. Duha man lang ko tani, Miss Jess, ang amon bata mo. O galing kay ang manghod, abi namon gani, wala gid ko nakahibalo kay that time, di gusto sang akon siniya nga asawa nga si Maya nga mag-prenatal, di nakulbaan ako gani sa iya. Di kundi wala namon na monitor. Ang amon sini ang iya sini ginabusong, ahay Miss Just kapid. Di na bulubudlayan siya gani isang pagbata niya. Kag ginakigan pa kami sang iya sini nga mga doktor nga ako nung wala gid na preparahan bala. Kati ko na pa ultrasound daga prenatal Miss Jazz, bulan nga check up. Di kundi na preparahan ang iya sini nga pag-angkon sang kapid. Pero ti nakibot lang gid ang tanan. Ti sa kaluoy sang Dios Miss Jazz, ahay ti nabunag man diri sa kalibutan ining kapid. So buot silingon tatlo tanan ng amo si bata. Ang kamagulangan namon ni Maya, babayi, kag ang manghod duha ka lalaki Miss Jazz, no? Ti wala naman kami gani wala na kami nagdugang. Although nga ti capable pa yang asawa ko nga si Maya Miss Jazz kay mas bata ini siya diin sa akon Miss Jazz, no? Botsilingon si Maya subong is only 29 years old. Botsilingon magulang ako diin sa iya. Kag amo ini ang rason Miss Jazz ko nga ang nagaugtas ako. Kag mahambal ko nga mas maayo na lang kuntani kung naglaon ako. Isa sa mga rason, Miss Jazz, ko nga ang ginpangaluyagan ko ining si Maya. That time nga bataon pagid siya katama kag para sa ako niya wala na siya sa akong listahan sa gusto ko sa isa ka babae. May pagkapislian ako Miss Jazz sa mga babae. Rason man nga ti kung wala ko guro ni gin dayon ni ang pagpangaluyag ko kay Maya basi na nagdayon gid ang akon siniya nga pagka laon Miss Jazz. So galing kay ti ang lola ko
nga kung sa diin dira gid ako ya nagdako kay ang akon si maginikanan Miss Jazz temprano pa man nga nagtalaliwan sa lola ko ako nagdako Miss Jazz. Ninaluoy ko kay lola kay ang ginapangayo niya gini sa akon nga makaangkon siya sang apo pagid sa apo sa tuhod bali gusto niya gid nga makapangasawa ako ka makabata. Miss Jazz mo ni ang ginaugtas ko. Ini akon Miss Jazz sa pulo pa utwas man lang ini. Kay ti isa ngalan nga huben pa ang akon sing asawa nga si Maya. May ara pa na siya Miss Jazz sang pag-ulikid bala. Kay antes ako sini pangaluyag sa iya. Ining si Maya ya Miss Jazz ya lagawan gid niya. Especially sang time nga wala pa bala ang COVID. Pulo pa salamat man ako, although nga hindi ko na namian sang COVID, kay kami isa man sa apektado. Pero nagpasalamat ako kay ang akon si asawa nga si Maya, di syempre wala sa mga mahimo, kundi magtiner lang gid sa balay. Di at least, Miss Jazz, pero nagaulugtasan man ako, bangod kay wala siya naanad nga magtiner sa balay, ako ay pasalamat ko kay at least matutukan niya ang amon si mga kabataan. Pero Miss Jazz, naglain pagid. Kaya bangod sining mga social media bala ni, no? Nagapulaw, nagakaagahan. Ang asawa ko, nga pasalamat ko gani, nga hindi siya makagwa, hindi siya makalagaw, upo siya si mga barkada, mga classmates sa college. Naglain pagid Miss Jazz, bangod kay, ang amon si mga kabataan, ginapabayan niya man. Pero in fairness sa iya Miss Jazz, matinatapon man ini, ang ako si asawa nga si Maya. O galing bangod siguro kay ang edad niya bala, Miss Jazz, no? 20 anyos ang akon siniiya nga na magulangan sa iya. Rason man nga nag-adjust gid ako sa iya siniiya nga mga paglakwat siya. Sang una, nga there was a time gani Miss Jazz nga nag-ilinaway gid kami sini. Kaginatagan ko siya sang warning nga kung hindi kapag gid mag-bag-o sa imo sini nga lifestyle, basi nga magka-problema kita. Kag basi nga bayaan ko ikaw. Dito Miss Jazz daw nakamarasmas tong asawa ko nga si Maya. Rason man nga pasalamat man ako. Pero Miss Jazz sa ngalan bala nga kabata pagin man sa iya. Although nga subong 29 years old, may edad na gid man iya, may kung sa ano pa ya, hindi na niya sila nga bata Ugaling Miss Jazz kay nagdako ini siya balaya nga naanad nga maglagaw, naanad nga may mga barkada, as if bala Miss Jazz kung papilion guro ni ang akon asawa nga si Maya. Kami nga iya pamilya, kag iya barkada, siguro mahambal pa naton nga basi bala nga magduha-duha pa siya sa pagpili, kay basi pilion niya pang iya sini nga mga barkada. Amo na Miss Jazz ang akon si asawa nga si Maya, nga daw kabahin sa iya sini nga kabuhi, ang iya sini mga barkada. Kung kaisa natamara na lang gid ko Miss Jazz, maghagay kasaway sa iya. Kaya tisiling ko, may edad naman siya sa 29 nga edad. Miss Jazz, dapat niya focus na sa iya siniiya nga kabuhi. Pero ining akon siniiya nga asawa nga si Maya Miss Jazz, wala labot nga nagakagabihan, nagakaagahan sa computer, bisan diin lang nga kilid-kilid basta ara sa iyang cellphone. Kag masami Miss Jazz, ang amo si tinigang niya gakakapabayan niya Miss Jazz. Magpanimaho lang na Miss Jazz kay nagdukot na kay syempre ang iya sini nga gina-focus siya, ang iya sini nga cellphone. Kung ara siya sa amon si kwarto, ang iya sini nga computer. Bisan gani siling ko ang mga kabataan ko, amo dapat siya ang ugtasan ko kay subong niya mga kabataan niya, huben pa. Grabe na ka techie. Pero, mayo pa ang mga kabataan namon. Kay masaway mo pa, pero ang asawa ko ni nga si Maya Miss Jazz, kung kaisa gani, ginalakat ko nang ni. Kakadto ako sa isa ka lugar kag magpaliwaliwa, makapahulong hangin-hangin, kag hasta na lang maumpawan ako Miss Jazz. Iti ginaulikdan kung amon mga kabataan mo. Ang amon sini nga kapid, nga tihuben pa, ano na lang, ang matabo sa amon Miss Jazz, kung amula na permi ang iya sini nga ginaasikaso, ang iya sini iya nga pagkamahiligon sa social media, ang iya sini iya pagkamahiligon Miss Jazz
sa iya sini mabarkada. Bangod kay lately, naghalog-halog na kita, Miss Jazz, sa prangka nga Sugilano, ginasulong na di siya. Kaya hindi man ko gusto nga siya gid ang magakadto sa iya sini iya nga mga barkada, sa ibalay sa ilang mga barkada. Siling ko, nugay ka pa sayang-sayang kay may mga kabataan kita. Ang COVID ya ara pa na iya. Di siling ko kung magpasayang-sayang ka, madala mo dili sa balay, okay lang na iya kung ako, yung mga kabataan, 3 kabilog, huben pa. Di wala ko na siya, Miss Jess, ginapasugtan. Abaw, naglain pa kay ang mga barkada niya, amuya ang nagakadto sa balay. Sa prangka nga Sugilanon, Miss Jess, mga okay man yung mga barkada niya. Ugali nga ila bala lifestyle, bala nga may mga edad na silang manghod, diguro sa ilang grupo, Miss Jess, mga 25. Pro kalabanan, 25 to 29 years old na sila. Kaya mga classmates niya man asang una. Lifestyle bala nila, Miss Jess, nga maglagaw. Sa sulod sa isa ka semana o kung sa kabulan, kapilagi na sila maglagaw, especially sa wala pa pandemic. Di amo ni ang ginaugtasan ko, Miss Jazz, kay ang amo si mga kabataan kung kaisa nagkakapabayan na niya. Ang ginahimo ko, ginasaway ko ni siya, Miss Jazz. O galing kay kung kaisa pabungol. Miss Jazz, anong buhaton ko ni sa akon sining asawa? Kada wala pa nalutas. Si asini nga pagka-single bala. Tani dumdumon niya man bala, ulit doon niya man kung kaisa ang mga ulubrahon sa sulod sang balay, ako pa na obra. Kaya ara lang na siya sa cellphone niya, hindi ganit sa computer, chat sa mga barkada niya. Daw wala balay natakan. Amo ni subong Miss Jazz ko nga ang nagpautwas ko, nagsulat ako. Kabay pa. Kung babasahan mo nga ako si sulat, kamatagaan mo man ako sa gamay nga advice. Ang tagpadala si Junior o kung si Juni, 49 years old, sang Banwasang, Binalbagan. Aha, Joni, no? Tani, amo niya ngalan sang asawa mo kay Joni, Joni, please don't cry. Sa imo Junior, aka Juni, siguro daw kung sa ano pa, kung lantawon tang imo sa sitwasyon sa prangka nga Sugilanon, maugtas ka gid man, no? Hindi naman siya bata para sa akong Joni. Siguro before kati nagpakasal ka mo, pilang inyo sila edad, pilang edad niya, no? Before siguro bata pa siya, pero sa at the age of 29, ikaw 49, para sa ako niya, may edad na iya. Dapat responsable na iya sa pagpangabuhi. O galing, no, sa prangka nga Sugilanon, amo na subong ang problema naton, hindi lang sa kaangay sang asawa mo, kundi sa aton sini nga mga younger generations, mga millennials nga hindi mabuhi nga wala sang internet. Hindi mabuhi nga hindi makakuti sa ila sining cellphone, hindi mabuhi nga hindi makatamod dao nga gapulula ng ilang mga pata sa ila sini tablet, sa ila sini nga laptop, sa ila sini computer, no? Amo gini subong ya isa sang pinakadako nga problema nga may pinakadako man nga malain nga epekto, no? Hindi lamang sa ila sini iya nga pag-eskwela, sa ila sini iya nga mga activities, kundi sa ila sini nga health, no? Sa ila sini ikayang lawas. Isa na da ginaigo ang mata, no? Ang imo sini nga panumduman nga puros na lang ya computer, social media, Facebook, etc., etc. Apektado ng imo sini nga social nga aspeto sa imo sini nga kabuhi or sa imo sini iya nga pag-exist diri sa kalibutan because you have your own world together with your laptop, cellphone, personal computer, etc., etc. Wala na gaminggol bala? Oh, I'm sure, no? Hands up sa mga ginikanan dira, no? This is not a joke. This is a serious matter, mga kabombo, no? Di amo man niyo si Juni, 29 anyos ang asawa niya, wala pa gyapon na lutas. Di igaan mo naman siya liwat Juni, before hambal mo gintagaan mo siya sang warning, subong warningan mo naman siya. Kung hindi kapag gidya magbago, no? Kami sa mga kabataan mo, bayaan ka namon. Abe, nantawa Juni, no? Although nga ti, hindi man, wala man ko yung nag-toleral nga ti,
bayaan mong asawa mo, no? Pero part lang na, no? Basi pa lang maka-realize siya nga ti. Dapat ayan sini nga priority in life, ang focus niya, ara sa inyo si mga kabataan, no? Sa kapid ka sa iyo sini nga kamagulangan, no? Istoryahi lang ninyo, Johnny, no? Kung okay, isa na takan ka na gidman, kay ti daw lifestyle na everyday, pero sige lang, no? For the sake sa inyo si family, sa imo si mga kabataan, kaga, I know nga ma-stretch mo pa ina kung ara ang pagpalangga, no? Ang imo sini nga luyag, pagpalangga sa imo sini nga asawa. Sige lang kay basi makamarasmas siya pila ka adlaw, no? Kag at least na magbag-o siya, no? Sa sini iya nga lifestyle, no? Joni, don't forget also to pray for your wife kasi Maya nga makamarasmas ini. Kag at the same time sa imo si mga kabataan, no? I-stretch lang gid anay imo sini iya nga pasensya sa medyo bata, hindi naman ni batang 29 pero i-compare sa imo nga 49 ikaw, no? Di kabay pa nga makamarasmas si Maya. And don't forget also to pray. I-warningan mo siya liwat elan taunta para blang maano siya bala, makamarasmas man siya kag ma-realize niya nga kung madula ka mo, ang iyang mga kabataan, I'm sure palangga niya man ang mga kabataan mo, kung madula ka mo sa edra, ma-realize kung ano ka-importante ka mo sa iya sininga kabuhi. Bisan ano lang anay, arab lang warning lang gid anay, no? Johnny, salamat kid, no? Wala kita sa panahon mga kabombo, padala ka mo sa inyo si makasaysayan, ha? I-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon, hari aneng aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Psalm chapter 25 verse 5. Amo ni bala mga kabombo nga ang aton si mahal nga makaako in everything, no? Ginaano ya gitayaya, ginatatap niya gitayaya. He has been guiding us sang time nga ara kita nga ginporma sa taguangkan sa aton si nga iloy, ginbata kita hasta magtigulang tayaya, hasta sa piyak nga kinabuhi. All we have to do is to trust Him. Psalm 25:5, guide me in your truth and teach me, O Lord. For you are my God, my Savior, and my hope is in you all day long. No? Short verse in the Bible. Sa Holy Scriptures ang Ginoo, pero nagapakita nga kung magsalig lamang kita sa Dios, no, i-pattern nato na aton sininga kabuhi diri sa kalibutan sunno sa gusto niya, no, i-guide niya kita sa kamatuoran kag tudloan niya kita para hindi kita magtalang sa sininga kalibutan. Of course, no, tao lamang kita, gatalang-talang kita, pero kung itugyan naton ang tanan-tanan sa iya, balik kita gihapon sa aton siniya nga Lord and Savior Jesus Christ, sa aton sininga God the Father, nga amo ang aton sininga hope, kag amo ang aton sininga kabuhi, no? Without God, we are nothing. Wala kita sa panahon, it's bye-bye time na. Salamat kayo sa paupod, inisagapon ninyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo